Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udo diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Disyembre 18 tuig 2025. Subong adlaw sa aton sining mga kabombo, aton sining ginasaulog ang Graciano Lopez Haina Day. Rason nga wala sa klase kag wala sa opisina diri sa syudad kag probinsya man sa Iloilo. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Isa ka semana ukon pito na lang kadlaw Pasko na. Inimula gani mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Mayor Inday Raisa Treñas magatutok sa goals kag hindi na magsapak sa anuman nga sa isang pamulitika. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, kontrobersyal nga overpass sa diversion road Mandurriao wala pa matapos sa target completion date. Mga trabahante ginabanta nga matapos sa sunod pa nga semana. Si former City Councilor Plaridel na Nava may pathag na tuhoy sa sining statement nga ginabuyan man sanding sa interview naton kagapon sa kay Attorney Dan Cartagena na tuhoy sa sining issue dira iya sa may Mandurriao Public Market. Board member Jason Gonzales plano nga tagan sa pagtamo ng insidente sa Banwa sa Lambunao. Kag pila ka mga barangay nga nadala sa budget sa pagtukod sa street lamps o kon street lights. May mga buho na pero wala poste. Muni madalagwar mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining ang pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udo. Imbukada nga report check naton si Bombo Paulina Piliora. Si board member Jason Gonzales plano siniya nga maghatag or hatagan sang pagtamod igtulupangod ining insidente nga natabo sa Banwa sa Lambunao nga sandig sa pinakauli siniyang impormasyon nga aton man sini nga nakuha magin pasakaan sang kaso diri ang lolo sining biktima nga tudlo karon suspitsado sa pagpatay kag paghimulo sa nasambit sining biktima. So mga kasubong sini kuno iya madata nga nagakalinabo sa sulod sa panimalay sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo. That is why nga nagaplano karon diri si 3rd District Board Member Jason Gonzales nga magdihon sa mga programa nga mapaiway ang mga kasubong sini nga mga insidente. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Pagtamod Bombo Cham ni 3rd District Board Member Jason Gonzales ang iniman nga recent incident nga nagluntad man sa bahin sa Tampukaw, Lambunao, Iloilo kung sa diin siya man diri ang former mayor sa nasambitan man nga Banwa. Suno diri sa kung sa diin sa recent lang din as you've mentioned diri Bombo Cham nga ang biktima diri ang mong 7 ka tuig nga bata kag sa subong based diri sa investigasyon nga ginpatigayon sa Lambunao Municipal Police Station gin file naman diri ang kaso nga rape
with homicide batok diri sa 72 anyos nga lolo mismo sa nga biktima diri Bombocham. Amo na nga naghambal diri si board member Jason Gonzales nga ang ini nga mga kaso is hindi isolated Bombocham kundi may mga nagakatabo na ini kay isang anay mayor pa ini siya may nabatian na nga mga amo sini nga mga kaso taga ang mga perpetrators or ang mga or responsable sa amo sini nga mga insidente kaparehos diri Bombocham sa nga pagpanghimulos amo ang kakilala man mismo sa mga biktima, paryente sa mga biktima kag nagakatabo lang ini sa mga within the community and within man diri sa mga puluyan wala man diri gina-generalize but then may mga kapareho sini nga mga insidente kuno nga ginahipsan lang kag nahadlok bangod man kay posible ang ginapanumdo man diri abi sang pamilya or nakahibalo man diri ang pamilya abi sang posible mga biktima diri hindi lamang ini nga ginaistoryahan naton ining 7 years old nga ginhimuslan patay Bombocham nahibalaan naman kundi may kahadlok nga manugid kag itudlo dari ang responsable man sa mga amo sini nga mga insidente apang ang posibilidad bala kuno nga basi mo Andre ang pamilya kay ihipsa na lang taguon na lang kag ariglohon na lang within their family bangod kay hindi na bala makagwa sa iban man kag ang iniman is kumbaga do sensitive or gina-consider man diri nga sensitive topic pero kapareho sini kuno nga mga insidente kapareho sining paghimulos kuno Bombocham within sang mga kakilala man lang mismo kakilala man mismo sang mga biktima is kinanglan nga mabalhag ini bangod isa ini ka public crime kumbaga Bombocham kag nagakadapat sa mga nakahibalo kuno hatagan man diri sila sang or manindugan man ini sila Bombocham agud nga mahatagan man diri sa true justice and at the same time may ara sang mga psychological assistance gid diri nga mahatag sa mga biktima bangod later on based man diri sa mga studies may ari man ini siya sa mga epekto sa pagdako diri sa isa man ka individual especially kung bata na diri ang involved Bombocham so sa ilang level tun-an pa man ini nila kag probability kay natapos naman diri ang regular session sa bahin sang 15 sang guni ang palalawigan na basi mabutang man ini sa lamisa sa table Bombocham agud istoryahan man diri air open man ang iniman nga mga topic madumduman no sa nga tinalikdan Nobyembre 8, 2025 sinigid lamang nga tuig nakita ang lawas sining bata ang 7 ka tuig nga bata nga nasulod sa sako may higot ining iyang liog Bombocham kag wala na ini sang pangidalom man nga panapton kag ginapatihan ano nga ginhimuslan ini siya kag base gani sa autopsy result Bombocham nga may ara sang old o concealed wounds diri Bombocham ining kinatawo sang 7 ka tuig nga bata kag although sa subong no base diri sa investigasyon sang kapulisan nga amo ining ang ginatudlo suspect ang iya diri nga mismo nga lolo open pa sa gihapon ang possibility diri ang Lambunao Municipal Police Station nga basi may iban pagidari nga mga suspect sa siniman nga kaso. Ipabati bala naton ang ato nang interview kay 3rd District Board Member Jason Gonzales. Kay na-explikaran ako ni Hepe naton sa ang mga POI naton sa natabo ang case right away. So siyempre ako nag-isip man ako may huring-huring man ako kung ano ba sunog sa ilang storya kung ano ang mga individual circumstances sang mga persons of interest. Sang nagwa gali ang lolo pa. And sang nabalaan ko mixed class ang kaakid kag sang kasubo. Hindi naman siguro kinanglan nga pagpalawigo ng istorya pati sini pero mahambal ko lang nga gusto ko magbilin sa tanan nga nagapamati nga ang sitwasyon nga ini hindi ni siya isolated. Ang isolated there is ang murder nga part. Pero ang hindi isolated or ang homicide na part hindi isolated. Ang isolated but ang hindi isolated there is ang sexual molestation, sexual abuse sang kabataan by members of their own family. This is a silent crime that is happening. Nabatian ko ini. Sasugod pa lang sa mayor pa lang ako sang Lambunao. I keep hearing this sa aton nga mga komunidad nga nagkakatabo ini. Nga ang if not outright rape, nga ang sexual abuse is perpetrated by a family member iyo, pakaisa, utod, sometimes tatay, lolo. Ang akon lang, wala ko kabalo kung ano ang amon mas mahimo to expose this and to prevent it. Pero ang mahambal ko is isa lang kaayo sa tanan nga mga pamilya nga may nabalaan na hindi natin pagtago-tagoon. Balaan ko hindi siya mahapos himuon kung may nabalaan ka mo nga miyembro sang inyong nga pamilya nga abuso sang
inyo man nga family member na magkadto kita sa aton nga women's desk sa PNP naton kag ipagwa naton. Naintindihan ko ang mga pamilya nga nagaprotekta sa ilaman nga family member nga nagahimo sini, pero tani hindi amo nang aton nga attitude nga if this is happening in your own household, himuon naton. Sa liwat, tama nakadamo sang mga cases nga nabatian ko nga wala yan nagalabot sa pulis, wala nagalambot sa mga otoridad tungod sa kahuya, tungod sa kahadlok, tungod sa dependency. Kay tungod siyempre kisa akong tatay, tiyo, kung diin ka naga-start, hindi ka man kabulag basta-basta. Amo na sa tanan nga mga naga-report sa amo ni klaseng nga mga crimes, saludo gid ako kaninyo. Amo lang ang akon nga mahambal pag istoryahan pa namon ini sa mga kaupod ko man kag panumdumon kung ano yang interventions nga amon nga mahimo at our level in terms of exposing this part of our culture. Masubo siya nga ihambal, pero ining kultura sang paghipos, the culture of silence and protecting abusive family members, this is happening all over the country. Isang part, isa kadako there is kahuya. Nahuya sila because this is viewed as a private offense when in fact it is a public crime. Ang sexual abuse should be made public because it is a public crime. Hindi siya private offense. Ang balasa, sige na lang, palutsa na lang kay pamilya man naton. Mahuyan ang aton nga ngalan, maguba ang atong pamilya. Amo ni ang mga mabatian kung mga rasones kung nga ang crimes like this are not made public. Sa liwat, mahapos hambalon budlay himuon. Amo na ang akon dala pangadi na lang para sa mga nakahibalo na kung sa inyo man nga panimalay ini nagakatabo natagaan ka mo sang kusog na Bomba Cham, si 3rd District Board Member Jason Gonzales, kung madumduman pagidri nato no may 4 ka witnesses nga nagtindog diri amo na nga nagpatingayon nga mapasaka diri ang kaso although nga wala pa diri mag-abot man ang swab result diri kay ti amo ni kuno ang mabulubog at suno diri kay Police Captain Winston Biandog ang nangin panindugan sang mga witnesses diri Bomba Cham nga that time ti may mga circumstantial kuno evidences nga ginakaptan diri ang mga kapulisan. Alright, kiti hindi lamang una ining hitabo previously may mga naglinabo man nga kasubong sini nga kaso pero why na naglabot sa punto yung agin patay la kay Kubo kilala ang suspect but kung lang taon naton sa records gani madamo sa mga nagaklinabo bala nga ti may mga pagpangmulis siya, may abuso sa mga minor de edad sa sulod sang puluyan kag ang suspitsado hindi man lang magliwan na Bombo Pau. Exactly, Bomba Cham. Kung dito gani considering sa may Tampukaw Lambunaw kung sa di natabo ining incident sila malang nabaga kung sa community or within the community malang Bomba Cham considering ang lugar is lapit lang man sa barangay hall amo na gani subong sunod diri kay kagawad ni Lanceta siya manining nagatindog nga chair sang committee sang peace and order kag that time kuno kaupod man diri sang ginatudlo suspect so amo ni gani na remind nila subong ang mga ginikanan actually gani Bomba Cham hindi mo man kinanglan remind or kinanglan nga i-remind pero kung ara na gid man mismo sa utok kumbaga sa mga perpetrators nga bisan ano mo man gahalong sa mga kabataan mo kung may ara gid bala sang malain man di abi nga ginhawa so amo ni ang within sa ilang barangay may ara man sila nga pagdingong dero pag sinapol man dere at the same time hopefully mga next year mag-start liwat ang regular session nga ma-open in siya sa bahin man sang provincial board Bomba Cham kag tun-an ang amuman ni nga mga cases Bomba Cham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Pauline Piliora sa imong siniiyang report. Ti isa ini sa dapat man iya tutukan sa aton sining mga legislators. Hindi lamang sa mga legislators kundi nagapanawagan man kita sa tagsa siniiya ka miyembro sang pamilya.
No? Kay mas dako ang impact sa bahin iya sang dungog or kahuyanan kung palawigon pa ni kag hindi sa mas labing temprano nga tiyempo matukiban nga may mga kasubong sini nga nagaklinabo. No? Samtang temprano pa matapna na hindi na maglabot sa punto nga ti mas hindi na iya mambal naton do hindi na iya buluhaton pa sang isa ka tawo nga yara sa insakto sining estado sa nga paminsaron, no? Kay ti hamakon mo imo sining kadugo, no? Bata mo, inablos mo, apo mo, no? Kalabanan may mga insidente nga nagaklinabo sa mga kabanwahanan sa probinsya iya sa nga Iloilo, no? So hambagan ni board member Jason Gonzales, mas labing maayo nga may miyembro sang pamilya nga maga-report sa aton sini kapulisan. May miyembro sang pamilya nga magpangisog, nga magpanugid para nga gilayon ining matapna, no? Ang iban sini ti ginatago-tago kay kahuyanan, no? Ginatago kay parang why na sang ano pa nga say isang konflikto. Pero kung amo sina ang aton siniiyang sundon nga sitwasyon nga huluhipsan lang ang mas labing kaluluoy diri banwa amo iyang biktima. Siya ang lubos nga magasuffer. Kay mintras tanto nga ginahipsan, mintras tanto nga wala sa may mareklamo, maabot sa gyapon ang tsimpo nga liwat-liwaton ini sang perpetrator. Kay ti mambal siya nga hindi maninila pag ibuyagyag kay sigano nga moyan kami. Why man isang may mareklamo kay ti mangin kahuluya kag nakulbaan man ini sila magpanugid. Ti sige-sigihon niya pa na. Ti sa temprano pa lang nga sitwasyon, just like sa paghikap pa lang abi sa mga pribado sini iya nga parte sang lawas sang isa ka babayo kung minor de edad man, kung manugid na, matapna na sa labing temprano, hindi na maglabot sa punto nga may mga mas malala pa nga sitwasyon nga transpire o kon matabo. Ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon aton sini nga pagatutukan sa gyapon kag kasugpon karon detalye sa mga dalaguan ng mga balita lokal babatian sa gyapon sa Bomboanay sa Uto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
#1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ng Huwebes, Desyembre 18 tong 2025. Sa ating Christmas countdown, 7 days to go. Aba, Pasko na! Sa ating mga headlines, isang buwang pananatili sa bahagi ng Mindanao ng Bondi Beach shooters hindi raw sapat para sa radikalisasyon at ang National Bureau of Investigation sinimula naman yung pagsasagawa ng backtracking doon sa mga naging aktibidad ng mag-amang na maril doon sa Australia. Samantala, ang transparency naman sa lahat ng mga farm-to-market roads project sa bansa, tiniyak naman ng Department of Agriculture. Malawakang job fair ilulunsad para sa Department of Public Works and Highways dahil doon sa pinagsisibak ng mga tauhan. Ang naturang kagawaran ay naniniwala naman sa kakayahan ng mga batang engineers. Department of Justice itinangging may special treatment sa kontratistang si Sara Diskaya bunsod sa pagbibigay kustudiya kahit wala pang arrest warrant. Mga pantalan sa buong bansa, alamin natin kung gaano nakahanda sa nalalapit na holiday rush at yung data ng Philippine Ports Authority ating silipin. Samantala, ang dating morgue manager naman sa Harvard guilty sa pagbebenta ng iba't ibang parte ng katawan ng tao. Sa ating update mga kabombo, sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games dyan sa Thailand, Philippine Boxing Team hiniling na madagdagan ang ginagamit na hand wrap ng mga boksingero, pero ibang SEA Games members ay umaayaw. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nanindigan si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na hindi sapat ang isang buwan para sa radicalization o radicalize na mga paghahanda ng grupo na nasa likod ng pamamaril o responsable sa pamamaril doon sa Australia. At yan ay reaksyon niya kaugnay doon sa lumabas na ilang ulat na nagtungo pa sa bahagi ng Mindanao ang mag-amang na maril doon sa Bondi Beach sa Australia para naman sumailalim sa umano'y military style training. Giit ni Trinidad na dating nagsilbi bilang Chief of Staff ng Task Force Sambasulta, kailangan ng mahabang panahon para mahulma ang isang individual o isang tao bilang terorista, lalo na kung abot sa punto na tulad ng nangyari doon sa Bondi Beach shooting. Natanong din ang naturang opisyal kung maaari bang dati nang may ganitong paninindigan o kaya ay pananaw ang mag-ama bago pa man sila nagtungo sa Pilipinas at sa posibleng pagsalang sa patagong training. Sagot naman ni Trinidad, masyado pang maaga upang magbigay ng konklusyon ukol sa kanilang pagbisita sa ating bansa, lalo na't patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng Armed Forces of the Philippines ukol sa naging aktibidad ng mag-ama. Bagamat nananatili naman ang marami pang posibilidad hinggil sa naturang pangyayari, ay lumalabas sa inisyal na resulta ng pagsusuri na hindi terorismo ang nagtulak sa mag-ama kundi anti-Semitism, isang uri ho ng racial discrimination laban sa mga Hudyo o yung mga nandun sa bahagi ng Israel at yung mga residente doon na lumipat sa ibang mga lugar. Nanindigan din ang Armed Forces of the Philippines official na mayroong matatag na kampanya ang hukbo laban sa terorismo, lalo na sa pamamagitan ng community-based efforts na pagpigil doon sa mga nangyayaring karahasan. Ito yung tinatawag nilang program na community-based efforts sa preventing and countering violent extremism na bahagi ho ng kanilang operasyon. Ani ang aktibo ng mga lokal na pamahalaan ang siyang susi sa ikatatagumpay ng mga kalintulad na programa, lalo na sa bahagi ng Mindanao kung saan pinaniniwalaan na nananatili ang ilang mga grupo. At itong latest report na yung mag-ama nga na namaril ay nanggaling din sa naturang lugar. Samantala, sa iba pang mga balita, sinimula na ng National Bureau of Investigation ang backtracking probe sa mga aktibidad ng mag-amang namaril sa Bondi Beach, Australia.
Ito'y matapos mabunyag na nagtungo umano sa Pilipinas sa mga ito ilang linggo bago ang ginawang pamamaril at nanatili sa bansa ng halos isang buwan. Ayon kay National Bureau of Investigation spokesperson Palmer Malyari, pinabalikan ng ahensya ang lahat ng mga lugar na posibleng binisita ng mag-ama habang sila ay nananatili dito sa bansa. Kasama rin dito ang pagtukoy sa mga taong posibleng nakausap o nakasama nila habang narito sa Pilipinas. Una lang lumabas na posibleng sumailalim nga sa military-style training ang mag-ama habang narito sa bansa. Ayon kay Malyari, hindi nila ito isinasantabi at inaalam ang lahat ng posibilidad. Samantala, binigyang diin ng NBI official ang kahalagahan na magkaroon ng backtracking para sa malawak at mas malalim na investigasyon at pagtukoy sa kanilang naging aksyon o aktibidad habang nasa bansa. Kasama ng NBI ang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at iba pang ehensya ng pamahalaan sa malalimang investigasyon. Naghatid niyan sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa ibang balita, ibinunyag ni Department of Interior and Local Government Secretary Juanito Victor o Junvic Remulla na nakapaglabas na ng hanggang 5 bilyong piso itong si dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co sa pamamagitan ng cryptocurrency. Ayon kay Remulla, nakuha niya ang naturang impormasyon mula sa individual na malapit sa nagbitiw ng mambabatas. Nagawaan niya ng dating kongresista na mailipat sa ibang bansa ang hanggang 5 bilyong piso sa pamamagitan ng cryptocurrency, bagay na tinutuntun na ng pamahalaan. Sa kasalukuyan ay pinaniniwalaang nasa Portugal pa rin itong si Elizalde Co. Ayon kay Remulla, ginagawa na ng gobyerno ng Pilipinas ang lahat ng effort at makakaya upang mahabol ang nagbitiw na mambabatas. Umigit kumulang naman 10 taon na ang mula nang makuha ni Co ang kanyang Portuguese passport at dahil walang extradition ay nananatiling manipis ang tsansa para naman tuluyan siyang mahuli at mapauwi dito sa ating bansa. Gayunman, tiniyak ng opisyal na maaaresto pa rin ang puganteng dating mambabatas oras na umalis ito sa bahagi ng Portugal. Samantala ko pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May nagbigay ho ng mensahe sa mga bagong general ng Armed Forces of the Philippines na ipaglaban ang soberanya ng ating bansa. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Annalise Soberano. Sinabihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga newly promoted generals at flag officers ng Armed Forces of the Philippines na ipagtanggol ang soberanya ng bansa at panatilihin ang pambansang seguridad. Ito ang binigyang diin ng Pangulo sa oath-taking ceremony ng mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines at nagtapos sa Foreign Print Commission Training Institution na ginanap sa Malacanang kaninang umaga. Ayon kay Pangulong Marcos, ang panunumpa ay muling pagpapatibay na kanilang tungkulin na igalang ang konstitusyon, maglingkod sa sambayan ng Pilipino at manatiling tapat sa Republika. Binigyang diin ng Presidente ang mas mabigat na responsibilidad ng mga opisyal na mamuno ng may karunungan, disiplina at integridad. Paalala ng Presidente, ang mga estrelyong suot ng mga opisyal ay sumasagisag sa kanilang pananagutan na protektahan ang mamamayan, ipagtanggol ang teritoryo ng bansa at pangalagaan ang kalayaang demokratiko. Kabilang din anya sa responsibilidad na ito ang mga reservists na tumutulong sa pagpapalakas ng kakayahan ng Armed Forces of the Philippines. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Your promotion reflects the nation's confidence in your integrity and professionalism, your dedication to duty. The stars you bear shine more brightly today as constant reminders of your obligations to protect our sovereignty, to uphold our national security and safeguard the freedoms of every Filipino. This responsibility is shared by our reservists, whose roles as a force multiplier continues to strengthen the capabilities of the armed forces. This ceremony serves as a powerful affirmation that our loyalty is anchored to the Constitution, to our democratic institutions, and above all, to the people.
Muling pinagdibay din ng Pangulo ang pangako ng administrasyon sa patuloy na modernisasyon sa Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng pagsasanay, international cooperation at pagpapahusay ng kakayahang operasyonal upang matugunan ang tradisyonal at bagong hamon sa seguridad. Binanggit din ng Pangulo ang pagtaas ng base pay at daily subsistence allowance ng mga military at uniformed personnel. Kinilara rin ng Presidente ang sakripisyo at suporta ng mga pamilya ng opisyal ng Armed Forces of the Philippines at hinikayat ang buong sandatahang lakas na manatiling nagkakaisa sa paglilingkod sa bayan para sa isang mas matatag at mas ligtas na bagong Pilipinas. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. So together, let us continue to serve the Filipino people, protect our sovereignty, and help build a stronger, more secure, bagong Pilipinas. Samantala, inanunsyo din ni Pangulong Marcos na maaari nang magbigay ang Social Security System ng emergency loan sa mga miyembro nito simula ngayong Disyembre, partikular sa panahon ng national emergency. Ayon sa Pangulo, ang emergency loan ay may mababang interest na 7% at may 6 na buwang moratorium kung saan hindi muna kailangan magbayad ng loan amortization sa unang 6 na buwan. Layunin ng programa na matulungan ang mga miyembro ng Social Security System sa agarang pangangailangan, lalo na sa panahon ng sakuna o emerhensya. Mula sa Malacanang, Bombo Anali, Montaño, Soberano, Daguulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tiniyak ng Department of Agriculture na mahigpit nilang babantayan ang lahat ng proyekto na Farm to Market Road upang maiwasan ang anumang anomalya o irregularidad na maaaring mangyari simula sa susunod na taon. Ayon nga kay Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr., ang lahat ng proseso na may kaugnayan sa proyekto ng Farm to Market Roads ay isasagawa ng lubos na may transparency at responsibilidad. Ito ay upang matiyak ng bawat sentimo ng pondo ng bayan ay ginagamit ng wasto at naaayon sa layunin ng proyekto. Bilang bahagi ng Transparency Initiatives, kabilang sa mga hakbang na ito na kanilang gagawin ay ang pag-live stream ng mga bidding process para naman sa bawat proyekto ng Farm to Market Road. Sa pamamagitan nito, masusubaybayan ng publiko ang buong proseso ng pagpili ng kontraktor na siyang mangangasiwa sa naturang proyekto. Bukod nga dyan ay magkakaroon din ng isang mekanismo kung saan ay maaaring iulat ng publiko ang anumang kahina-hinalang aktibidad o kaya ay proyekto tulad na lamang ng pagsumbong at yan ay nangyari na nga doon sa sumbong sa Pangulo Portal na kanilang inilunsad. Ayon sa kalihim, isa sa mga plano nila ay ang pagsasagawa ng bidding kada probinsya. Sa ganitong paraan ay pagsasama-samahin ang ilang maliliit na proyekto ng Farm to Market Road sa isang mas malaking proyekto na. At pinag-iisipan na rin ng naturang ahensya na ipasa ang mga patuparin hinggil sa responsibilidad at pagpapairal ng ilang proyekto ng Farm to Market Road sa mga kwalipikado na lokal na pamahalaan para sa naturang programa sa pamamagitan ng isang Memorandum of Agreement. Dagdag pa ni Secretary Theo Laurel ay mayroon ding mga third-party auditors at citizens watch na makikilahok sa pagbaybay doon sa mga proyekto upang matiyak na ito ay tumatalima sa mga umiiral na patakaran. Samantala, pinalakas naman ng Philippine Ports Authority o PPA ang mga hakbang pangseguridad sa lahat ng mga pantalan sa buong bansa bilang paghahanda naman sa inaasahang dagsa ng mga mananakay at biyahero ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ito pong matiyak ang kaligtasan at seguridad ng lahat ng mga gumagamit ng pantalan. Mula pa nga noong ika-15 ng Disyembre, ang Philippine Ports Authority ay nagtalaga na ng tinatayang nasa 3,000 na mga security personnel sa iba't ibang mga pantalan na nasa ilalim ng kanilang pamahala. Ang malaking bilang na ito ng mga security personnel ay pinakalat upang matiyak ang maayos, ligtas at mabilis na pagbiyahe ng mga pasahero pati na rin ang paggalaw ng mga kargamento sa mga pantalan. Layunin ho ng Philippine Ports Authority na maging tuloy-tuloy at walang abala ang paglalakbay ng publiko.
Ang mga port police naman at mga security guard katuwang ang Philippine Coast Guard at Philippine National Police Maritime Group ay naka-heightened alert status na rin. Bukod pa rito, patuloy na rin ang paggamit naman ng mga x-ray machines para yan sa mga masusing inspeksyon ng mga bagahe at kargamento at ang pagpapakalat naman ng mga K9 units para sa deteksyon ng mga kontrabando at iba pang iligal na bagay. Muling pinalala naman ng Philippine Ports Authority sa publiko na mahigpit ay pinagbabawal ang paniningil naman ng mandatory passenger insurance sa loob ng mga pantalan. Hinimok din at inayayahan ang lahat ng mamamayan na sumunod sa lahat ng mga panuntunan at maging sa mga regulasyon na ipinapatupad ng mga pantalan. Ganap na pong 15 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. At sa pagkakataong ito, makikuha tayo ng mga update dyan naman sa tanggapan ng Department of Public Works and Highways. Dahil meron ho silang gagawing job fair, yan ay para mapunan yung mga bakanting posisyon sa naturang tanggapan dahil sa agresibong paglulunsad ng mga aktibidad ng naturang ahensya. Mas naniniwala din daw sila sa mga batang engineers na may isa sa katuparan ng mga programa sa ilalim ng ahensya. Yan at iba pa mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Victor, inihayag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Ngayong araw na magsasagawa ang ahensya ng massive recruitment, simula yan ng Enero ng susunod na taon. Ayon kay Dizon, maglulunsad ang ahensya ng mga job fair sa mga paaralan, universidad at kolehiyo sa buong bansa. Ito ay upang makahikayat ng mga bagong engineers at accountants. Layunin naman nito na makakuha ng fresh blood na tutulong sa patuloy na reforma ng ahensya. Sinabi ng kalihim na tinatayang aabot sa 2,000 posisyon ang kailangan punan sa unang yugto ng recruitment. Personal din yung siyang lilibot sa mga paaralan upang hikayatin ang mga aplikante na sumali sa serbisyong publiko. Kung ganyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. We have to appeal. Alam ko, there is zero trust in this agency. Pero paano natin mabaluin kung yung mga idealistic, patriotic, Gen Z graduates natin hindi sasama sa atin. Kailangan. Kasi this is their government, this is their country. They're the ones, kami, ano na kami? Patapos na. Kailangan din ibayan ng loob ng mga, lalo na yung mga bagong pasok dito. Huwag influential sa mga taong to na kita nyo naman yung lingkod. Kaya again, we have to appeal to their idealism, to their sense of patriotism. Because if they will not come and help us, sino pa? You know, if the young generation will not step up, you know. Samantala, tinanggap naman ni Dizon ang 529.6 billion budget na inaprubahan ng Bicameral Conference Committee para sa Department of Public Works and Highways sa taong 2026. Ito ay mas mababa ng halos 40% kumpara sa panukalang 881 billion. Ayon sa kanya, mas mahalaga na malinis at maayos na ipapatupad ang pondo kaysa sa laki nito. Tinayak din ng kalihim na gagamitin ng tama ang inaprubuhang budget para sa mga proyekto ng ahensya. So ganyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. The effect nitong pagtanggal po ng 20 billion doon sa budget, makaka-apekto ba doon sa mga project implementation po? The DPWH budget, I think it's 529 billion, which is 40% lower than the 881 billion originally proposed in the MED. More than 300 billion pesos lower. No? And okay lang yun. Kasi naniniwala ako, naniniwala ang Pangulo, at naniniwala din ang Kongreso na ang importante sa budget ay malinis siya at ma-implement siya ng tama. Di ba? Ang budget per se, hindi masama. Di ba? Ang masama, kapag yung mga proyekto sa budget, ginawang gross, ginawang substandard, pinagkakitaan na. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo.
Sa iba pang mga balita, magsusumiti na ang pamunuan ng Bureau of Customs ng mga hinihinalang smuggler na dapat kasuhan sa ilalim ho ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Law sa darating ho na taon. Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, palilipasin muna nila itong Christmas break bago tuluyang isumite ang listahan ng mga individual na umano'y sangkot sa malakihang pagpupuslit ng mga produktong pang-agrikultura. Binanggit ni Nepomuceno na nakipag-ugnayan na ang kanilang ahensya sa National Bureau of Investigation upang matukoy ang mga dapat managot sa batas. Tiniyak din ng naturang opisyal na doble ang pagbabantay ng kanilang ahensya sa mga pantalan upang masawata ang pagpasok ng mga ipinagbabawal na kargamento. Ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Law na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong nakalipas na taon ay nagalayong sugpuin ang malakihang smuggling ng bigas, asukal, sibuyas at iba pang pangunahing produkto na nagdudulot naman ng malaking pinsala sa lokal na magsasaka at maging sa ekonomiya. Sa ilalim ng batas, ang mga mahuhuling smuggler ay maaaring makulong ng hanggang 20 taon at pagmultahin ng doble sa halaga ng kontrabando. Sa pahayag ni Nepomuceno, iginiit niyang hindi titigil ang Bureau of Customs sa pagtutok sa mga sindikatong nasa likod ng agricultural smuggling dahil ito ay direktang nakakaapekto sa presyo ng pagkain at kabuhayan ng mga Pilipino. Samantala, isinumiti na ng Commission on Audit ang kanilang 4 na karagdagang fraud audit report sa Independent Commission for Infrastructure. Ang ulat na ito mga kabombo ay may kinalaman pa rin sa posibleng panloloko kaugnay doon sa mga proyekto para naman makontrol ang inilalaang budget para sa baha dyan sa probinsya ng Bulacan. Nabatid na ang kabuuan ng halaga ay para sa nasabing proyekto aabot sa 330.5 milyong piso. Sa klaw nito, ang mga ulat ukol sa 4 na mga proyekto na ipinatupad ng Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Engineering Office na iginawad naman sa Wawaw Builders. May nasilip na rin ang Commission on Audit na ilang kahina-hinalang bagay sa pagpapatupad ng proyekto. Tinukoy nito ang mga ghost projects kung saan ho ay wala naman talagang makikitang flood control mitigation o slope protection structures doon sa mga lugar na dapat sana ay mayroon dahil ang proyekto at yan ay deklarado na natapos na. Hindi rin sapat ang mga mahalagang dokumento upang magpatunay na umiral nga ang naturang mga programa dyan sa probinsya ng Bulacan. Kaugnay nito ay muling binigyang diin ni Commission on Audit Chairperson Gamaliel Cordova na nilalayo ng kanilang panig sa kanilang ulat na panagutin ang mga opisyal at maging ang mga private contractors na dawit sa isyu ng katiwalian. Dako naman tayo dyan sa may bahagi ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Itong si Senador Gatchalian at Representative Swansing na kumpiyansang walang ibivito si Pangulong Marcos sa 2026 national budget. Yan at iba pang mga balita. Tinutukan ni Bombo JC Galvez. Kumpiyansa sina Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian at House Appropriations Committee Chairman Representative Micaela Swansing na walang ibivito si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang 2026 national budget. Matapos ang 6 na araw, opisyal lang ang tinapos ang Bicameral Conference Committee meeting para sa 2026 General Appropriations Bill na nagkakahalaga ng 6.793 trillion pesos. Sa panayam, iginit ni Gatchalian na tiniyak ng Senate at House contingents ng budget na wala ng puwang ang mga ghost at overpriced na proyekto sa pambansang pondo at may sapat na mga safeguard laban sa posibleng pang-abuso. Ayon naman kay Swansing, maigpit ang kanilang koordinasyon sa Department of Budget and Management sa tuwing may ahensya at proyektong babawasan o dadagdagan ng pondo upang matiyak ang maayos na proseso. I'm confident walang mabivito. I'm very confident. Kami rin. Throughout the whole process, very, very close coordination between us and the executive. So, wala po kaming kinakat, tulad po na nabanggit ni Sanwin na wala po kaming, hindi namin pinapaalam sa mga ahensya. I think that's usually the main point of contention. And we also don't put in items in the budget of the respective agencies without the approval of the head of agency and
and the agency. So yes, I will second what Senwin said. We are confident that the President will not veto. Samantala, naurong naman ang ratifikasyon ng 2026 General Appropriations Bill ng December 29 mula sa original schedule na December 22. Paliwanag ng senador, kailangan pa ng sapat na panahon para sa pagbabalanse ng pinal na version ng panukala at sa pag-impremta nito na inaasang tatagal ng 4 hanggang 5 araw. Dahil dito, inaasang lalagda ng BICAM ang pinal na version ng budget bill sa Disyembre 28 at raratipikahan ng Kongreso kinabukasan Disyembre 29. Target din na maisumiti sa Malacanang sa hapon ng Disyembre 29 ang 2026 National Budget Bill para naman sa huling yugto ang lagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero based on the timetable ng mga staff, baka 28 ang permahan and 29 ang ratification. Kasi yung pagbabalanse, pag-print, kasi we have to reconcile our numbers with theirs eh. No, so yan, process alone will take 5 days. So tapos may Pasko pa, 'di ba? May Noche Buena, no? So mga roughly around 28 ang ratificate. Babalik kami to sign and then 29 to ratify. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 26 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inilunsad ng Department of Transportation ang cashless payment system sa EDSA Bus Carousel nitong nakalipas na araw at yan ay magpapagaan sa biyahe ng mga commuter batay sa assessment ng kanilang ahensya. Sa bagong sistema, kailangan lamang na i-scan ng mga pasahero ang QR code mula sa device ng konduktor. Gamit naman ang e-wallet para naman mabayaran ng pamasahe. Tiniyak naman ng Department of Transportation na walang dagdag na bayarin para sa transaksyon at mananatili ang 20% discount para sa mga estudyante, senior citizens at mga persons with disabilities. Sa kasalukuyan ay mahigit 200 bus units na ang may cashless option at inaasahan na aabuti ng halos 1 taon bago naman tuluyang maipatupad sa lahat ng mga bus sa EDSA Bus Carousel ang naturang programa. Ang EDSA Bus o yung EDSA Busway na inilunsad noong 2020 sa gitna ng umiiral noon na pandemya ay isa sa pinakaabala at pinakamahabang ruta sa Metro Manila na dinadaanan ng tinatayang nasa 300,000 na mga pasahero araw-araw. Ayon nga kay Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez, malaking hakbang ang cashless payment para dun sa pagsasagawa ng modernization program at iba pang efforts na magpapaginhawa sa mga transportasyon na sinusuong ng mga kababayan natin. Dagdag pa niya, layunin ng programang ito na hindi lamang bawasan ang pila at abala kundi magbigay na rin ng digital alternative doon sa pagbabayad sa pamamagitan ng e-wallet ng mga pasahero. Bombo International News. Napatunayang guilty ang isang dating morgue manager sa prestihiyosong Harvard Medical School dahil sumunoy iba't ibang parte ng katawan ng tao. Kinilala nga ang suspect na si Cedric Lodge, na 58 anyos, na nasentensahan ng 8 taong pagkakabilanggo. Batay sa report nilalabas ng US Justice Department, ninanakaw umano nitong suspect ang iba't ibang parte ng katawan ng tao mula sa mga donasyon na may dapat sana ay gagamitin para yan sa scientific research. Ibinibenta niya mga ito para sa mga taong nangangailangan o sumasailalim sa operasyon. Kabilang sa mga napatunayang ninakaw niya ay mga internal organs. Pasintabi sa mga nanananghalian sa mga sandaling ito. Kabilang rin sa kanya mga ninanakaw ay utak, kamay, mukha, ulo at balat. Lumalabas na nagsimula niyang gawin ang naturang krimen noong pang taong 2018 hanggang sa tuluyan siyang tanggalin sa Harvard noong taong 2023. Mula sa Harvard, dinadala umano ni Lodge sa tulong ng kanyang asawa ang mga ninakaw na body parts sa kanilang bahay na nasa New Hampshire.
Mula sa kanilang bahay, ipinadadala na ang mga ito sa sinumang nangangailangan. Samantala, pinatawan din ng 1 taong pagkakakulong ang asawa nito kasama ang naging buyer ng dalawa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin mo ng balitang palakasan, hindi ho pumayag ang ibang mga bansa sa kahilingan ng Kupunan ng Pilipinas na magkaroon ng dagdag na proteksyon para sa mga buksingerong lumalaban sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games 2025. Una nga rito ay umapila ang Association of Boxing Alliances in the Philippines na magkaroon ng mas makapal na hand drop yung mga boksingero bilang proteksyon sa kanila at sa kanilang mga kalaban. Paliwanag ni ABAP Secretary General Marcos Jarwin Manalo, bagaman na pasok sa specifications ang ginagamit na hand drop na may habang 3.5 hanggang 4.5 meters, masyado itong manipis, lalo na sa mga higher boxing division. Dahil dito ay humihiling ang Pilipinas na magkaroon ng professional hand drop, bagay na pinapayagan naman ng regulasyong sinusunod sa World Boxing Competitions. Gayunman, hindi anya pumayag ang kinatawa ng Vietnam, Indonesia at host country na Thailand sa mungkahing yan ng Pilipinas. Katwiran kasi ni Manalo, bagamat akma ang ginagamit na hand drop doon sa mga mas mababang weight division ng boxing, hindi ito akma para naman sa mga nasa 70 kilograms hanggang 80 kilogram division, tulad na lamang ni Yumer Marcial na nakakuha ng gintong medalya. At nakakalungkot niya na may oportunidad ang Southeast Asian Games na mas maprotektahan pa sana yung mga boksingero sa pamamagitan ng pagdaragdag ng hand wraps, ngunit hindi ito ginagawa doon. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni Marcos Manalo, ang Secretary General ng Association of Boxing Alliances in the Philippines. Main concern natin with it is yung protection ng kamay ng mga boxers, lalo na nasa heavier weight class. Kasi manipis yung hand wrap, tsaka short. Pasok naman sa specifications, 3.5 meters to 4.5 meters. Kaya lang nandun sa lower end, 3.5 meters. Pag kasing laki na ni Yumer, maiksi na yun. Tapos Bagyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng pahayag nitong si Marcos Manalo, ang Secretary General ng ABAP o yung Boxing Alliances in the Philippines, kaugnay pa rin ang usapin para sa kaligtasan ng mga boksingero na lumalahok sa Southeast Asian Games. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa mga dagdag pa nating balitang palakasan, ito naman sa NBA. Hindi nakapalag ang Cleveland Cavaliers sa pagdomina ng Chicago Bulls sa pamamagitan ng impresibong team effort. Gumawa ang 8 player ng Bulls ng double-digit score sa pangunguna ni Josh Giddey na nagposteho ng triple-double performance, 23 points, 11 rebounds at 11 assists. Bagaman hawak ng Cavs ang single-digit lead sa pagtatapos ng unang quarter, tuluyan naman na nakawala ang Bulls sa pagsapit ng ikalawang quarter at tuloy-tuloy na nakapag-alpas hanggang sa matapos ang regulation. Hindi umubra yung 32 points nitong Cavs shooter na si Donovan Mitchell upang habulin pa ang Bulls at tuluyang tinapos ang laban 127-111. Sa kabuuan ng naturang sagupaan, napanatili ng Chicago ang 56% overall shooting at kumamada ng 12 steals. Nagawa rin na puwersahin nila ang Cavs na kumamada ng 20 turnover at dahilan para naman mas mababa ang field goals ng naturang kupunan. Ito ang ika-10 panalo ng Bulls ngayong season habang nasa 15 ang pagkatalo, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Antabay pa sa mga karagdagan nating update hinggil sa mga laro dyan sa NBA. Papatay ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Department of Justice itinangging may special treatment sa kontratistang si Sara Diskaya. Alam natin kung bakit sa pag-uulat yan ni Bombo Grant Hilario.
Maring itinanggi ng Department of Justice na mayroong special treatment sa kontratistang si Sara Diskaya kasabay ng patong-patong ng mga kaso may kinalaman sa flood control projects anomaly. Nanindigan si Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez na walang preferential treatment kay Diskaya matapos magpapastudya ito sa National Bureau of Investigation. Sa kasalukuyan kasi ay nasa pangangalaga na nato ng kawayan. Si Sara Diskaya kasunod ng kanyang isuko ang kanyang sarili sa pag-voluntary surrender nito. Kung kaya telegraph na preliminary investigation, siya ay wala pang kaso na kinakarap nito sa Malabon, ay inisiste at idinala ng kawayan tungo sa prosecutor's office nito. Nagsampang siya ang lokal na pamala ng Malabon ng Paglabag sa Republic Act number 3019 o Anti-Graft and Craft Practices Act at Preliminary Accept laban sa kontratista. Subalit binigyan nila ni Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez na wala pang inilalabas na warrant of arrest kontra kay Sara Diskaya ang korteng may hawak sa mga kasong isinampad laban sa kanya sa kaso naman ito kung may kinalaman sa Ghost Infrastructure Project sa Davao Occidental. Narito ating pakinggan ang payag ni Attorney Polo Martinez, Spokesperson ng Department of Justice. Quite the contrary po, no? Tandaan po natin na although mabigat na po or may ebidensya na po and a lot of reasons to charge Sara Diskaya as shown by the multiple cases pending and filed against her, wala pa po warrant talaga na issue against her to restrain her liberty. Ang hiningi lang po ni Sara Diskaya in being able to go to Malabon is to be able to attend her scheduled preliminary investigation there, and second, besides that, to secure the necessary documents na kailangan po niya para mailahad po niya ang defense niya before the panel of prosecutors or the of OCP Malabon. Magugunitang nagsampa ng kaso graft at malversation o Office of the Ombudsman laban kay Sara Diskaya at ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways sa Bigos Regional Trial Court ng Davao del Sur. Ito ay agaran inilipat sa Korte ng Malita, Davao Occidental at pagkatapos ay ibinala na sa Regional Trial Court ng Lapu-Lapu City, Cebu. Ayon sa Department of Justice at Korte Suprema, ito ay sa kadahilanan dapat ilipat ang mga kasong may kinalaman sa korupsyon o flood control projects anomaly sa pinakamalapit na italagang Special Anti-Graft Court sa Rion. Kung kaya may isang ulit na binigyan din ni Justice Spokesperson Polo Martinez na walang espesyal na pagtrato sa akusadong kontratista. Naniniwalaan niya silang mas advantage ito ng sa gobyerno sapagkat kahit wala pang arrest warrant ay nasa kustodiya na nila ang kontratistang si Sara Diskaya. Muli ating pakinggan ang payag ni Attorney Polo Martinez ang tagapagsalita ng Department of Justice. So ano po yan? Wala pong preferential treatment. Okay? In fact, the fact na her liberty is now being restrained despite the absence of a warrant of arrest means that the government is actually taking steps forward to be able to make sure that she or any person involved in these cases are held accountable even despite the fact na wala pa pong warrant ngayon na issue. Of course, ma'am, yes. Kasi again, walang warrant, but if you would look at it, her liberty is restrained, diba, to a certain extent that she has to ask for permission before she could necessarily secure documents to be able to that she needs for her defense before the prosecutor's office. Ngayon pa man, Bombo Dennis, Bombo Victor, ayon sa Department of Justice, hindi maaaring ilagay sa kulungan o hold sa detention facility si Sara Diskaya sakali man walang arrest warrant na ilabas ang naturang korte. Nag-uulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa mga karagdagan nating balita, muling nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng serye ng rockfall events dyan sa Bulkang Mayon. Hanggang sa ahensya, umabot sa 10 na rockfall events ang narehistro sa aktibong bulkan sa loob lamang huyan ng ilang oras. Isa sa pinakamalaking tipak ng bato ay tumuloy sa Misigali at nagpagulong-gulong sa mahigit 1 kilometrong layo mula naman sa summit ng naturang bulkan.
Ayon sa ahensya, ang panibagong serye ng rockfall event na yan ay dulot pa rin ng pagkadurog o kaya ay pagkatunaw ng malalaking bulto ng lava mula naman sa summit crater. Nananatili sa alert level 1 ang naturang bulkan at pinagbabawal pa rin ang pagpasok sa 6 na kilometro na radius ng naturang lugar at yan ay tinuturing na permanent danger zone dahil naman sa iba't ibang banta tulad na lamang ng serye ng rockfall at mga posible na phreatic eruption mula pa rin sa bulkang mayon. Samantala, nagpakawala naman ng malaking bulto ng tubig ang Angat Dam at Ipo Dam dahil sa malawakang pagbaha. Nakaranas ng mga serye ng pagulan ang ilang lugar sa Central Luzon kaya't binuksan ang tig-3 floodgates sa 2 dam. Umangat sa 214 meters ang antas ng tubig sa Angat Dam, 2 metrong mas mataas kumpara sa normal high water level nito. Dahil dito nagbukas ang naturang dam ng 3 gates at nagpakawala naman ng nasa 376 cubic meters per second. 3 metro rin ang binuksan sa Ipo at nagpakawala naman ng 379 cubic meter per second ng tubig. Kasalukuyang nasa 100.98 meters naman ang antas ng tubig sa naturang dam, ilang sentimetro lamang bago tuloy maabot ang 101.10 cubic meter per second. Sa kasalukuyan nagpapatuloy pa rin ang pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon dahil sa pag-iral naman ng amihan at easterlies. Sa dagdag pa ho natin mga balita mga kabombo, ang National Maritime Council ay may mga programa para sa pagpapalakas pa ng puwersa ng ating pamahalaan sa West Philippine Sea sa kabila ho yan ng hindi madali na procurement process para sa pagkuha ng mga panibagong vessels o yung mga tinatawag na floating assets. Alamin natin ang mga detalye mula kay Bombo Betha Servito. Tiniyak ng National Maritime Council ang mas pinalawak at mas estratehikong presensya ng mga pwersa ng gobyerno ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Layon ng hakbang na ito na maprotektahan ang mga Pilipinong mangingisda laban sa mga mapangharas na mga barko ng sa lugar. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay National Maritime Council spokesperson Undersecretary Alexander Lopez, sinabi nito na ma-maximize na ang patrol area sa maritime domain ng Pilipinas at strategic presence ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ng National Maritime Council. Ito ay koordinasyon ng mga nabanggit na ahensya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni National Maritime Council spokesperson Undersecretary Alexander Lopez sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Yeah, we have to be very honest and very practical. Na yung kasi pag yung pagdadagdag ng barko, pagbibili ng barko, hindi siya madali no. Aside from mahal, it takes time to come up with the procurement. So, ang ginagawa nating gobyerno, actually maganda yung ginagawa nating gobyerno ngayon, nag-uusap ang Coast Guard, nag-uusap ang Armed Forces, nag-uusap ang BFAR para schedule nila ang kanilang mga pagpapatrola, hindi sila nag-uusap at nagpapatrol sila. Minsan nakikita-kita sila sa dagat. Ngayon, na-schedule na kung okay, ako dito naman ako ngayon BFAR dito ka sa lugar na to, Coast Guard dito ka sa lugar. So, with that scheme, na ma-maximize natin yung patrol area, na ma-maximize natin yung strategic presence na sinasabi natin by coming up with a scheme na hindi nakikita-kita ang BFAR, Coast Guard, at AP sa isang lugar, but rather, na di-distribute nila yung mga different assets nila strategically. So, yun ang stopgap measure natin habang hinihintay pa natin yung pagdagdag ng barko. Pinigyang diin din ni Undersecretary Alexander Lopez na bagamat kailangan ng karagdagang pwersa, hindi magiging madali ang proseso ng procurement o pagbili at gayon na rin ang pagdating ng mga bagong barko dahil ang pagpapalit ng mga barko ay dumadaan sa masusing proseso at hindi ito magagawa sa isang iglap. Anya, kailangan na maging praktikal ang gobyerno pagdating sa ganitong proseso. Sa kasalukuyan patuloy ang rotation and resupply missions sa mga sundalong nakadeploy sa BRP Sierra Madre na isang World War II era ship na bagaman kinakalawang na ay nagsisilbing tirahan ng mga sundalong nagbabantay sa Ayungin Shoal. Inihahatid naman sa pamamagitan ng Philippine Patrol at supply boats ang nasabing mga essential items para sa mga sundalo. Patuloy ang pagbabantay sa posibleng harassment
obstruction at water cannon attacks ng Chinese vessels sa mga kababayan nating mangingisda. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Betha Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA tiniyak na maglalagay ng mga tauhan kapag masimula na ang rehabilitasyon ng EDSA. May buong detalye si Bombo Juvino Galang. Nakaalalay ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA kapag sinimula na ang rehabilitasyon sa kahabaan ng EDSA sa susunod na linggo. Ayon kay Attorney Romando Artes, ang MMDA chairman, na maglalagay sila ng mga traffic enforcers na tutulong sa pagmamando ng trapiko habang ginagawa ang EDSA. Nakiusap din ito sa mga local government unit na tumulong din para maibsan ang bigat ng trapiko. Yes, full deployment naman tayo. Nire-require naman po natin yung mga contractors to have marshals. Isusupplement lang namin yan. So, kailangan meron din on the part ng contractor na nagmamando doon sa traffic under our supervision to make sure na minimal yung effect. And then, we'll coordinate din sa local government units para masupplement din itong mga tao natin kung kailangan. Inaasahan ng MMDA na magiging maganda ang resulta ng pagsasayos ng EDSA kung saan kapag natapos na ito ay magkakatulong na mabawasan ang bigat ng trapiko. Sa previous, dati naghahanap tayo ng scheme regarding number coding or kung anong coding. This time, wala pabago sa number coding scheme dahil ang pagsasara lang ng kalsada will happen December 24 to January 5. Which is sa experience namin, sa datos namin, kakaunti talaga ang sasakyan sa buong Metro Manila. Maybe because siguro 70% ng population ng Metro Manila ay either nasa abroad or nasa probinsya. So we'll take advantage of that. Multiple sites, 24/7, yung reblocking, which is yun yung nagkakos ng pagsara ng kalsada. Tapos sa second phase, asphalting, gabi lamang po. So wala rin po pagsasara ng kalsada sa umaga. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Three-time world champion na si Kimberly Ann Custodio ay puspusan pa rin ang training para yan sa Asian Games at iba pang international competitions kasunod ng kanyang gold medals na nakuha doon sa kanyang mga laban sa Southeast Asian Games. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Magpapahinga muna ng kaunti at babalik din sa puspusan na pagsasanay ang three-time world champion na si Kimberly Ann Custodio matapos ang kanyang tagumpay at pagwawagi ng gold medal sa Southeast Asian Games. Ang 38 anyos na Ilongga na residente ng Poblacion West Oton, Iloilo ay nangibabaw sa women's niwa sa 48 kilograms na siyang kanyang debut event sa SEA Games. Ito rin ang unang pagkakataon na umakyat sa mas mataas na weight division. Si Custodio mula sa kanyang karaniwang 45 kg class, ngunit sa kabila nito ay tinalo niya ang home bet na si Sugun Nutsaya sa finals. Ayon kay Custodio, mas paigtingin pa niya ang kanyang pagsasanay upang mas maging proud pa sa kanyang bansa at patuloy niyang maiangat ang Pilipinas sa tuktok ng podium. Kabilang sa kanyang mga target na salihan sa 2026, ang Asian Indoor and Martial Arts Games sa Saudi Arabia, ang Asian Games sa Japan at ang World Championship. Inialay ni Custodio ang kanyang tagumpay sa lahat ng mga Pilipino, lalo na sa kanyang coaches at mga estudyante na naging bahagi ng kanyang journey sa biennial meet. Nung pinatunog yung lupang hinirang, grabe, iba, it hits different na grabe mo na nga. Kaya sobrang iyak ako ng iyak kasi pagkantahin mo pala yung lupang hinirang after mong makipaglaban, sobrang iba pala yung feeling. Grabe, iyak ako ng iyak sa podium tapos nire-raise yung flag natin on top of the flags. Grabe, sobrang iba yung feeling, sobrang proud kong maging Filipino and sana naging proud din po kayo sa akin. Ay, hindi pa tapos yung mission natin. Gagawan ko ng paraan, like as in magte-train ako harder than I ever trained before para maging proud kayo sa akin. Si Kimberly Ann Custodio,
Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bumoayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Samantala, ang Armed Forces of the Philippines naman tuloy ang operasyon sa kabila ng Communist Party of the Philippines New People's Army ceasefire announcement. Tigil putukan naman, isa lamang umanong propaganda. May buong detalye dyan ang Bombo Radyo Cebu. Patuloy na nagsagawa ang Armed Forces of the Philippines Visayas Command ng nakatutok na operasyong militar at pakikipag-ugnayan sa mga komunidad sa buong Visayas ngayong Kapaskuhan. Ito ay sa kabila ng pahayag na inilabas ng Central Committee ng Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA tungkol sa 4 na araw na tigil putukan na ayon sa kanila ay isinalang-alang ang nalalapit na Kapaskuhan at Bagong Taon. Ayon kang Lieutenant Colonel Israel Galorio, ang tagapagsalita ng AFP Visayas Command, ang tigil putukan na kanilang inanunsyo ay walang kinalaman sa pagdiriwang ng Pasko. Ngunit ito ay isang paraan lamang para mapakita ng grupo na may halaga pa rin sila sa mga tao at upang maipakita na aktibo pa rin ang kanilang mga aktibidad. Idinagdag ni Galorio na ang deklarasyon ay malinaw na propaganda, lalo na't humihina na ang suporta ng komunidad para sa grupo. Kaya naman, napilitan silang gawin ito. Sinabi rin ng opisyal na bumababa na ang aktibidad ng grupo dahil ang buong militar ay nakatuon sa pagtupad sa mandato nito na protektahan ang mga komunidad at sibilyan sa buong bansa. Bagamat itinuturing ng AFP ang anunsyo ng tigil putukan bilang propaganda lamang, nangako silang mananatiling mapagmatsyag sa sitwasyon ng seguridad ng publiko upang matiyak ang isang mapayapa at ligtas na panahon ng Kapaskuhan para sa lahat ng Pilipino, lalo na sa Central Visayas. Itong pronouncement ng CPP-NPA is nothing more than a propaganda. They are just trying to portray na meron pa silang significance sa community ngayon. But the truth is, alam naman natin na wala na silang suporta na kukuha sa masa. Irrelevant yung sinasabi nilang ceasefire, that's nothing but mere propaganda. Tuloy-tuloy yung ginagawa naming focus military operation. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ako si Bombo Canapor. Ito ang Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, itong Caritas Philippines ay suportado yung pag-abolish o paano ka lang pag-abolish doon sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Suportado ng Caritas Philippines ang panawagan na i-abolish na ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Most Reverend Gerardo Alminaza Didi, presidente ng Caritas Philippines, na dahil sa napakalaking pondong inilaan ng NTF-ELCAC, posible itong maabuso, lalo na ang questionableng proseso ng reward system para sa mga komunidad na walang naitalang kaso o nakapagpababa ng insurhensiya sa kanilang lugar. Gayunman, nilinaw ni Alminaza na hindi tutol ang Caritas Philippines sa layunin ng pamahalaan para sa mga programang pangkapayapaan. Subalit kinundina ng grupo ang sistemang madaling maabuso sa pamamahagi ng ayuda bukod pa sa kanilang isinusulong na hilaw na hustisya. It's not that we don't want this, no? But then, it is the framework of ayuda versus justice. Ang NTF-ELCAC approach kasi is parang ganito. If your barangay is declared, we reward you with 10 million. Pero yung gusto natin sana mangyari, why are communities poor in the first place? Nga naman, bakit na marami ang namumulubi, parang talagang mga duka? And who keeps them poor? Yun ang tanong dapat tugunan. Ang tinig ni Most Reverend Gerardo Alminaza Didi, presidente ng Caritas Philippines. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang Bureau of Jail Management and Penology na nanawagan sa mga pamilya ng persons deprived of liberty na dalawin ang mga inmate ngayong holiday season. May buong detalye dyan ang Bombo Radio Rojas.
Nanawagan ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa mga pamilya ng Persons Deprived of Liberty o PDL na dalawin ang kanilang mga mahal sa buhay lalo na ngayong holiday season. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Jail Superintendent Julius Cesar Chavez, Jail Warden ng BJMP Rojas City Male Dormitory, sinabi niyang malaking bagay para sa mga Persons Deprived of Liberty ang pagbisita ng kanilang pamilya upang mapatatag ang kanilang kalooban habang hinarap ang kani-kanilang mga kaso. Ayon kay Chavez, pinahihintulutan ang mga pamilya ng mga PDL na magtungo sa pasilidad upang makasama at makapagdiwang ng Pasko o Bagong Taon alinsunod sa mga tinakdang alituntunin. Dagdag pa niya, naka-schedule na ang mga Christmas party sa bawat dormitoryo para sa mga Persons Deprived of Liberty. Nakatagda na rin ang mga pamamahagi ng mga regalo sa tulong ng iba't ibang lokal na pamahalaan at partner agencies. Muli rin nanawagan ang BJMP sa mga pamilya ng mga PDL na madalas na dalawin ang kanilang mga kaanak upang maibsan ang kalungkutan at mapalakas ang kanilang moral habang nasa loob ng pasilidad. Sa ngayon sir, naka-by schedule yung pagbibigay namin sa kanila ng privilege na makapag-celebrate sila ng Christmas party, considering na maliit lang po yung activity area namin. So, ang gagawin na lang po is schedule lang yung per dorm na magsi-celebrate in a simple way, no, na magiging kasama nila ang kanilang pamilya sa pag-celebrate ng Christmas. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, sa loob man o sa labas ng ating bansa, dapat updated ka sa mga kaganapan at maaari itong tutukan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At yan ay masusubaybayan sa mga programa ng 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Dito ho sa bahagi ng Luzon Region, dyan sa partikular na probinsya ng Isabela, masusubaybayan ho yung mga palatuntunan natin sa pamamagitan ng Bombo Radio Kawayan. Habang sa area naman ng Pangasinan, mayroon tayo dyang Bombo Radio at Star FM Dagupan. Doon naman sa bahagi ng Cordillera Administrative Region, Bombo Radio at Star FM Baguio. Habang sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, yung 102.7 Star FM Manila. Dito pa rin ho mga kabombo sa bahagi ng Luzon, maaari kayo maging updated sa mga balitang lokal, nasyonal at internasyonal sa pamamagitan ho ng Bombo Radio Tugigaraw, nariyan rin ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at sa may Southern Luzon, nariyan rin ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Oratio Imperata for Peace. God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God,
forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombot Caster Nation, nako, 7 days na lang, Pasko na, kaya kung hindi pa ho kayo nakakabili ng regalo, bili na ho kayo mga Agod kabombot nga maghatag Caster. sa aton sa lugar. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kagapon sining adlaw interview naton si Attorney Dan Cartagena akon sa DNT nagpadala ini sang sulat sa Office of the Ombudsman may kantanan sa sining issue na tuhoy karon sa Mandurriao Public Market. Kaga ko ninyo pa sinima dumduman sa aton sining mga kabombo, may mga statement diri si Attorney Dan nga ginpahayag kontra naman iya sa kay former City Councilor Plaridel Nava nga may mga ginatingwaan nga ma-release ang retention fund kag sumungman may mga delays sa bahin karon sa construction sa Mandurriao Public Market. Sa ngalan sa patas siniiyang pagwaragwag aton nga gintingwaan diri nga malabot man ang linya ni former City Councilor Plaridel Nava agod nga maghatag man sang iya sining bahin. Kag karon live mangin kaupon naton anay konsyal sa syudad sa Iloilo, Attorney Plaridel Nava. Sir, good afternoon. Live ikaw sa Bombohanay sa udto. Kaupon nimo si Bombo Champ. Hi Bombo Champ, mayong ugto sa imo. Merry Christmas sa inyo tanan sa Bombo Radio Iloilo. All right. Former Councilor Nava, sir, kung nakapamati ikaw kagapon, kung naka-review ikaw sa interview nakon sa kay Attorney Dan Cartagena, ini siya ang nag-file sa complaint sa Office of the Ombudsman regarding sa sining construction sa Mandurriao Public Market, of which, kung madumduman ko pa sa akon man sini programa, imo sini nga ginpayag nga you represented sang partikular nga kontraktor agod nga mag-supervise, mag-oversee sa sinang project dira sa distrito sang Mandurriao. Karon, he made mention nga ang kabangdanan sa iya sining pag-file sa complaint sa Office of the Ombudsman is that nga may mga ginapa-release ikaw kuno nga kwarta kundi ako magsala do mga 8 milyones kagawad Nava, sir? Pinobumbot sa naluoy ko ni sa tao nga nino kay Daniel Cuartena na punan gid sang kahisa kapag kabiter ang iya pagkatao, no? Loser sa pila ka eleksyon, ginasuka sa mga Ilonggo. I do not know kung anong iya punto kay ang retention kapakita kung ka-process ka retention, it simply shows tapos na ang imo proyekto. Ang contractor nga nag-process ng retention, release ng retention, which is about 10% sang total nga project cost, buot silingon tapos na ang proyekto. Kag ang ina nga kwarta nga retention, kwarta na ina sang contractor, it is no longer the money of the government. Kay kabalo ka ba mo, Champ, every billing nagabuhin o kung nagahawid ang DPWH ang 10%
Ang purpose na to serve as security. Ngayon kaso nga bayaan mong proyekto or palpak imong proyekto or substandard or hindi makapasar, may lalagson ang gobyerno sa imo. So hindi na nakwartaya ka gobyerno. Gina-claim na subong kaga sige na ang proseso sa pag-claim sina as a matter of right and not a matter of privilege. Kinamatarong inaasang kontraktor to get what is due for him kay iya na inakwarta. Matodi na ga process subong ang contractor nga ma-release kag ang proseso nagasugod na bumbutsang. All right. Now, he made mention nga grabe kuno ang delayed. Kung ako magsala, kung ma-recall ko pa, more than 500 days or calendar days nga delayed inang nasambitan karon iyang proyekto. Kag kung iambal ko pa, but hindi ko i-paraphrase ko pa kagawad, is that nga ikaw ang malasulon sa pagka-delay sang Mandurriao Public Market, kag waay sang iban pa yang basulon, hindi pagbasulon si ICDO District Engineer Roy Pacanan, si Congresswoman Jan Baronda. Ang sole kuno nga basulon is ang contractor of which you represented, former Councilor Nava, sir. Kung baog ang imo paminsaron, ti amo nang imo konklusyon, no? Abogado man siya tani, unfortunately, way ko kabalo kung paano siya nakapasar sa bar. Ang delay has already been settled. Naka-final billing na kami sang August pa, Ombudsman. Hindi ka maka-final billing kung may liability ikaw such as delay or maway mo matapos ang trabaho. Hindi magrisgo ang ICDO, especially nga kabalo man tanan, nga kontranay kami sa ICDO, they will not give us the final billing. Amo nang pinaka-importante ng stage sa kontrata, ang final billing. Amo na ang pinakadamo nga requirements, amo nang pinakamauti, amo nang pinakabudlay. But we were able to surpass it. Kaya narilisan kami August of 2025. Actually, natapos ang proyekto sang May 2025. Kag na-turnover na sa city, kag city government ng tag-iya sang among nga proyekto, way nalabot ang ICDO. All of this nga events gapakita nga way kami liability. Kung may liability ang contractor, in the first place, wala kami marilisan final billing. Kung may delay, time and again, gin-explain naton, hindi mo malikawan in all projects, infra projects, sa bugos nga Pilipinas, wala sang contractor nga makasiling nga on time ang iya trabaho. Bangod maripot ang duration of time, that's why request ka na for time extension. Why isang gwapo nga contractor sa bilog nga Pilipinas makasiling nga nahuman niyang proyekto sa amo nga natalana nga petsa or oras. Tanan nga proyekto makita mo din sa syudad, tanan na sila ka pangayo time extension. Nga na-delay ang Mandurriao. Again, liwaton ko. Number 1, the delay na bangod sang STP, Sewerage Treatment Plan. Nga pinaubra sa amon sa contractor, wala sila design ng DPWH. Sino ang nagpaubra design? Kami, ang contractor, hindi ang DPWH. Number 1 nga issue na. Number 2, kalima nila gin-revise ang design. Kalima sila magpagawa sang revision order. Obrahon ni subong ni, buwas liwaton, buwas liwaton, buwas liwaton. Kalima, pagpagawa sang variation order. Anong labot ko dira? Taga DPWH ko hao. Katatlo, funding. Problema permi, magsulod ang bangod kay kontra kami, targeted kami, permi lang kami, wala, ginapasudlan funding. Delayed ang funding. Why labot ng contractor? Na assuming nga may delay, which is hindi malikawan, nagbayad kami, Ombudsman. Bangod sang amon delay, ginpatungan kami sang liquidated damages, which we paid. Do you know how much we pay for our liquidated damages due to delays? We paid 2.5 million pesos. 2.5 milyones ang ginbayad ko because of that delay. Nga hindi man gani akon sala. Galing bangod kontra kita, pangitaan kita diferensya, okay na lang kami para matapos ng proyekto. Nagbayad kami. That's why naka-final billing kami sang August pa. Ang retention is just a matter of time, kag a matter of right. Kung ganyan na ialabot sa billing, tapos na ina ang istorya sa Mandurriao Market, as a matter of fact, ubrahon na ina dason nga bulan ang completion kay nagkapagwa ng City Hall sang budget para sa pagpakumpleto
sa Mandurriao Market. Why na suntok sa buwanan kay Daniel Cuartahena? Epekto lang ina sang kaugot ya sakon sa iya baog nga paminsaron, kagaugot ya sakon bangod na expose naton ang iya mga criminal enterprises pareho sa mga simulation of birth sa pag-falsify niya sa birth certificate sa ginangkon niya nga duwa ka bata sa iban, kinuha niya tapos gin-falsify niya mga record of births. Ang kasal niya asawa niya, gin-falsify niya dito sa Manila. Madamo pagbaligya kaso sa mga kliyente niya. Madamo ang gibuhat niya di sa syudad nga gina-expose naton. That is why bilang retaliation, gusto niya ko nga unggan ang para sa contractor. He cannot do that. Even the president cannot do that because it is no longer public funds. It is already the money of the contractor, Bambutsam. Alright, taway niya man gintago kag ginpamangkot ko sa gani. Kagawad, silikote, ano ning reklamo nimo Attorney Dan? Kabangdanan bala ini kay may banggianay kamo nga duwa ni former Councilor Nava o kon pag-proteher sa pondo sa nga gobyerno ti sabat ya gapon sa kon both kagawad nga may banggianay kamo at the same time ti hindi na luyag nga matabo pa ining mga kasubong kuno nga mga delayed nga mga proyekto. Particularmente ining Mandurriao Public Market. Anong imo sa nga response sa former Councilor Navazar? Again, kung may delay, ginbayra na ina namon, tapos na ina nga istorya. Ang ombudsman niya, Bombudsam, normal ina to take action on any complaint or letter complaint. Biskan buang na tayong padala sulat, yung anonymous, batunon niya ka ombudsman. Biskan baog ang imo paminsaro niya, batunon na iya ka ombudsman. Pero ang order ka ombudsman kung basahon naton, gina-require niya malang ang ICDO ang COA to submit isang ila comment. Ang contractor wala kanigin pa submit. So, in-expect nato nambal man niyang COA kag ang DPWH tapos na ina ang obra sang contractor sa Mandurriao Market. Duwa na ka aspeto Bumutsam klaron ta. Ano masiling kang wala matapos? Duwa ka aspeto. Why matapos ang building o kung wala matapos ang program of works nga nakasaad sa kontrata. Duwa na. First, program of works, kung ano lang itong disenyo ang programa sa kontrata, tapos na ina, bayad na ang kontraktor as of August. Kung wala matapos ang building, yes, correct. Naway matapos ang building, sala ko? Sino ga-provide pundo? Ako? Ang DPWH, wala nilang provide sa phase 3. Ang completion sa third floor is for phase 3. Wala po pa na 100 million, why gin-release ang SCDO kay kontra ko nila? Wala gin-pa-release ang congresswoman kay kontra ako. Tapos ako basulon? Anong spektaron ni Daniel Cuartahena? Nga bali tapuson ko ang phase 3, ako mabayad, nga wala na kwarta ang gobyerno, wala na sila pundo, ako matapos. Kung ano lang ang program of works, ano lang gindaog sa bidding, ano lang ang disenyo, amo lang na gintapos sang contractor, kag amo lang na hasta dira ang trabaho. Now, balaan ko man niya nga gusto ya ko iritaron. May iritar ko sa iya. Balaan ko, pila na ko katuig sa kontrata, pangontrata, ara na ko, pila na ko katuig sa construction business. Kabalo ako sang proseso. Nobody can prevent kaya wala na nagani iya gidya sang dokumento nga kilanlanon or ano klase pang mga attachment ang retention. Mere bond is enough para ma-release ang retention bond kay hindi na kwarta ka gobyerno, kwarta ina ka contractor. Galing wala may tindihan si Daniel Cuartahena, he has become a loose cannon. Tiro lang at tiro, wala siyang target, wala siyang ego, ang iya lang gid basta lang makapalupok siya, pero ang lupok umido, Bombutsam. All right. Now, move on kita. Former Councilor Nava, sir, you made mention kagina nga naka-release na ang city government para nga ipatapos ina. May ideya ikaw kung sino ang mapatapos sina in terms of pagpangontrata? Is it ang construction firm nga gina-represent mo or may other construction firm nga naka-daog or nag-daog sa bidding rather? Wala ko idea Bombutsam. Balaan ko lang nga may ara na sang budget ang city government pero ang JT ko, ang construction company, wala na nag-intra dira. I do not know kung sino ang magadaog kay may bidding ina
Kung sino din ang pinaka namin offer, will always win. So lato na lang nato kung sino ang madaog, kung sino ang contractor or contracting company ang magapadayon nga mapatapos kay iyan na naka-city government. Na turnover na Bobotsam do June 5. June 5, June if I'm 5. not mistaken. May na mo natapos, na turnover June, na final billing kami, na-releasean kami final billing August. All of this, hindi ni matabo kung palpak ang obra ang contractor or may sala ang contractor o kung delayed o kung anong mga rason na ginahambal ni Daniel Cortani. It will not happen kung husto siya. The fact that there was already a final billing, there was turnover, there was acceptance, kag subong ara na sa phase 3, ang proyekto nga ginapadayon ni Mayor Raisa Treñas, that simply shows nga wala off tangent kag out of sync ang ginahambal ni Daniel Cortaina Bombocham. All right. Lastly, siguro former Councilor Nava, sir, istoryahanta naman Office of the Ombudsman kay may mga dokumento ikaw or complaint, hindi ko lang yun ma-recall totally, regarding sa Ungka flyover, of which may development na to sa imo sining complaint last time. Yes, Bombocham, no, I'm so happy. After 3 years, naging file ko ang criminal administrative complaint against people who are responsible sa Ungka flyover controversy. Finally, the Ombudsman has issued an order, both sa criminal at administrative, finding enough basis to proceed with the case. Kagin pasabat na ang 11 tanan ka mga respondents sa DPWH ang contractor within 10 days nga mag-submit sang counter affidavit nila. Ang nag-issue sang order hindi Ombudsman Visayas, so sa diin dira ko gin-file. Ang nagpagawa sang order, main office ng sang Ombudsman Metro Manila, Bombocham. May mahatag ikaw nga pangalan kung saan day sinuan to mga gin-file nimo sa administrative and criminal complaint, former Councilor Nava, sir? Yes, actually 8 lang ang ginkasuhan ko, but it turned out naging 11 bangod may gindugang ang ombudsman. Okay. I would surmise nga before nila nag-issue sang order, nag-conduct sila sang motu proprio investigation and they found nga may ara dapat additional nga mga respondents nga pasakaan. Ang akon originally gipasakaan si former 3 ka regional directors, no, si Director Cabral, si Neri Bueno, pagsubong ang pungko naton nga RD si Alfruto. Pero gini-include nila ang former RD nga si Lea Delfinado nga wala ko ma-include before. Ang tanan nga project engineers, 3 ka project engineers nga naglabay, wala ko madala si Ma'am Mabi Gustilo, pero gindala sang ombudsman, dala subong head sa construction sa region si Ormel Santos na dalaman. May isa man kung wala madala ang head sang quality control, babae, lipat ko nga lang niya, gindala sa ombudsman. And sa contractor nga side, isa lang ang gindala nila, no, si Mrs. Helen Tan, ang president sa IBC nga amo ang contractor sa UFO Bombocham. Okay, next step sini, anong matabo kagawad? Suno sa order sa ombudsman, upon receipt sa ila counter affidavit, I also have the 10-day period na mag-submit sang reply kung kinahanglan. After that, there will be clarificatory hearing sa Manila, ma-attend dito, matubangay. After that, they will resolve kung may ara sang probable cause to file the case sa Sandigan Bayan, kag-issue ang administrative for dismissal from the service. So, balaan naton, wala pa ko kabaton, ni isa ka counter affidavit, although nag-lapse ng 10-day period, wala pa ko kabaton, siguro bagod delay lang, siguro ang mailing. Would expect na kung this coming days may mabaton kitang counter affidavit. Siguro ti pananglitan mabaton mo kagawad, magabalik kami dira sa imo agud nga magkuha liwat sa dugang nga mga informasyon. With this, thank you so much former Councilor Plaridel Nava, sir, sa imo sining tiyempo ginatag diri sa Bombo Radio. Salamat, Bombo Cham. Merry Christmas liwat sa inyo, sa management sa Bombo Radio, kag sa men and women ng Bombo Radio. Merry Christmas and Happy New Year. Salamat, Gid. There you have it, si former City Councilor Plaridel Nava. So, ginklaro niyang iya sining bahin regarding sa mga issue nga ginhaboy siya batok ni batok sa kay Batok or from Attorney Dan Cartagena rather. No, sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo nga may mga regarding sa retention bond, ginaparelease nga mga 8 ka milyon ka pesos regarding sa delayed. Tigin explicar man tanan ini ni former Councilor Plaridel Nava.
Kag ti ambalyas niya ti YD alabot, kung madelay ni YD alabot ang kontraktor kay aman ti unang rason ginlay down niya ang sewage treatment plant nga wala sang design nga ginhatag ang Iloilo City District Engineering Office. No, kalima i-revise may mga revision or variation order sa aton sini nga mga kabumbo, no? Delayed ang funding kay kumukontra siya ni Lone District Representative Jan Barunda. So why siya iparilisan sang pundo? Why nag-provide sang pundo rason nga wala ini matapos ang phase 3? Pero kumo nga may acceptance from the local government unit ang Iloilo City, no, sa aton sino mga kabombo nagapamaton lamang suno kay Councilor Plaridel Nava, former Councilor Plaridel Nava nga nagatiglawas sa JET Co-Construction Company nga kung ano lang niya ang ara dito sa design, kung anong yung paobra sa kontraktor, natungdan ina sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati. Ang problema naman sinikaron niya man, wahang pamangkot naman, no, kung may mga kasubong sina nga sitwasyon sa Mandurriao Public Market, ting iban siniyang nga mga nagatiwangwang karon nga mga proyekto, kumusta ihan, ano ang plano sinadre, anong sano ini padayunon? Di ba yun ang Mandurriao Public Market kung si former Councilor Plaridel Nava pati may ano na niyagin, may pundo na ni parang ipatapos ang phase 3. And eventually, di matamat na siguro nga maka-silo din ang maka-soft opening man ang Mandurriao Public Market sa mga masunod sining simana or eventually sa dason tuig. Yung dason tuig, pila naman lang kadlaw na bilin. Dibla? Oras naton 21 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Pagbalik naton na banwa istoryahan ta. Mayor Inday Raisa Treñas magatutok na lang sa goals kag hindi na magsapak sa pamulitika. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante ng mga panumdum. Oras sang tubig, tingo ba ang mga lalabahan kag tingo ba man ang pagpanglaba? Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde. 6 minutos na nakalikad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. I-check naton kay si Mayor Inday Raisa Treñas nagpayag nga daw ay nasayasang niya tsimpo sa mga pamulitika kuno ang tutukan niya yung goals niya. Ti mga goals niya mga programa sa syudad sa Iloilo sa aton sining mga kabumbo. Ti ang pamangkot pagin sino pagin ang nagapolitika sa kay Mayor Inday Raisa. Sa aton sining mga kauturan. Check tabi si Bombo Hana Andasa. Kasubong ya ni New Year's resolution sa aton sining alkalde na advance. Saya sining follow-up report. Check taman si Bombo Hana Andasa. Bombo Hana sa report. Please go ahead. Bombo Cham, isa man diri sa mga ginatutukan sa buong ni Mayor Raisa Treñas. Ako nag-decide pa siya na mag-take man mismo sa iyang goal for 2026. Instead nga mag-apekto sa ining pamulitika man diri sa may syudad sa Iloilo, Bombo Cham. Isa man sa mga na prestara niya diri sa bahin man sang syudad sa Iloilo ang rekalain man nga mga programa nga mas pasangkaron sa tuig 2026. But sa bahin man sang ining iya din pahaya kay gin pumangkot kon ano diri ang iyang katuyuan o kon mangin-wish man abi sa subong Christmas. Last time na mention niyang unity, pagpatawaray kag pag-isa kag mismo nga pagpalanggaanay man para namang sa tanan na sa inyo dire wala naman kan specify ang ining unity para sa tanan, unity para sa tanan kanang iya diri na mensionar. Kag isa man sa mga ginapanom daw sa Mayor Raisa Treñas at ang mga programa nga nagapadayon man subong sang iyang administrasyon ang may tinutuyo kag nangin epektibo gid sa bahin man sang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. And nag-mention man ini nga if ever gid man mayara sa mga nagahatag sa opinion regarding sa mga nagakalain na ini nga programa, nagpahanumdum ini siya nga mangin na constructive criticism naman kuno o kon mangin isipon ini antes man isa hampalon man kay kadamo na sa social media, kadamo na sa mga nagahatag sang
sang ila kaugalingon nga opinion pinaagi sa social media. So man sa sunod kay mayor, wala ini siya nagpa-apekto. And sa iya kung pangitaan lamang sa salaman administrasyon, hapos lang kuno ini. But then if ever nga amugid man ini tuyo, ginapangabay niya nga kung tani magbuligay na lang gid sa para man sa kaayo man sa syudad sa Iloilo. Ipabatid nato nangin hayaga ni Mayor Isa Trenias. Unity para sa tanan, no? Every Ilonggo. After all, we only have one city. Kabudlay kay kadamo with the social media, anyone can have their own opinion, but let us look back. Analyze man kita, no? Think before we speak, no? Ano bala ang reason nga natabo ina? Unity when it comes to sa mga programs nato. Bululigan naton to make it more progressive, especially ang mga projects nato, no? Nga makahatagid ng impact sa mga pumuluyo. It is a general statement. We have been through a lot ang syudad. Sang una, may isa ka libro, Iloilo, nalipat ko natawag sang libro. It was published by the Lopez Group. They coined Iloilo as a sleeping city 18 years ago. Sa Iloilo rises, makita niyo na sa forward. And now, one of the fastest growing city ang Iloilo. And when the Lopez family did their share last time, sang launching sang Iloilo Rises, naghibig gid sila. Because they really had high hopes for Iloilo. And look, where are we now? Ari ng syudad naton, pululigan naton. Because we only have one Iloilo City. You can just say that politics is pulling Iloilo City down. Ang akon paglantaw, ano nga epekto nga ginapulgid, no? Last night, nag-discuss man ko sa isa ka department head. Ako magubra kuya, do kabayo ko, may blinders kuya. Stick on the goal. Focus on the goal. We will make sure nga kung sa kaayuhan kag sakto niyang mga programa nga maimplementar naton. And I don't see as of now may mga issues nga it's pulling down Iloilo City, because we're making sure that our programs are implemented, our programs are felt, and we really innovate kung ano pagid ang mabulig naton sa mga pumuluyo naton. Na batian ang nangin ng pahayagan ni Mayor Isa Trenias sa Pambusyam kaanod riman sa gatawag man nga ti ang focus and ang goal ni Mayor Isa Trenias sa ining mga programa ngayon at gayon until sa iya nga pagtungko bilang alkalde sa syudad ng Iloilo. Ano nga mga issues ni pull down sa Iloilo City, aw? Subong man ba siya ni pala naton nga naging kontrobersyal ang ining issue sa masyudad sa Iloilo. But then madamdaman naton nga kahapon din na deny man o kung wala na diri naghatag man sang statement o kung naging panginwala man ni Mayor nga timakahilaptan na ng syudad sa ining issue. But then sa iya, wala na niya kuno dinamind ang mga among hini, kaya nag-focus na sa mga goal kung ano makapamaayo sa syudad ng Pambusyam. All right. Sige. Ini si Bombohan namin Doja Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa. Insakto maning iya ni Mayor Inday Isa Trenias nga focus lang sa goals. No? Pero hindi mo gin malikawan, Mayor, abing ati sa tagsak administrasyon, may masalapo ang ginaiya nga mga issues. Kag ining mga issues nagakinanglan sang
pagtamod way sang liwan sang chief executive, sang alkalde, sang mayor. No? Kung issue ang aton sini nga pag-istoryahan, amo nang kontrobersiya sa assistance for individuals in crisis situation. Of which nga tikon aton sini nga lantaon, why man kita sa may nakita sini nga pamulitika dire. Sa aton sini nga mga kabumbo. Nagtribo kaho ang sambitan sini nga issue bangod may pila ka mga benepisaryo nga nagreklamo nga ang napulo kalibo nga napartiniser para sa ila ginbuhinan kag ang nagbuhin way sa liwan mga barangay kapitan kag barangay kagawad. Sang gindangop ini sa bahin sa Department of Social Welfare Development, naka-file sang complaint, tin-identify nga mayara sang 14. Sa 14 may mga punong barangay kagawad, kag may duha ka mga empleyado sang Iloilo City Government, kag na-assign pa sa Atipan Center. So, hindi man lang ini naton mahambal nga hindi naton pagsapakon ang isyu. No? Ang kasubong sini nga isyu nagakinahanglan sang alungay kag pag-igtulupangod kag subong man disiplina sang isa ka Iloy. Bilang ikaw, isa ang Iloy sang syudad sang Iloilo, tinagakadapat gid sining ang mga naulamid imo sining pang disiplinahon. No? Pero sa gihapon sa aton sining mga kabumbo, on track kita sa aton sining mga goals, mga programs, mga project. Pero hindi naton pagbiyaan ang pagdisiplina. Ang pagsaway, ang pagsukot sa mga tinawo naton nga nagatinunto kag ginagamit ang city government sa kung ano man nga mga say isang katuntuhan. Amo malang ng isa sa mga ginapangabay naton sa kay Mayor Inday Raisa Treñas. Yes, focus sa goals. But don't ever forget, no, nga atubangon mo man ang mga isyu. Kag hindi man tanan sini nga isyu, Mayor Inday, abi, pamulitika lamang. Surely, nga ma-identify sang mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo kung ano nga mga isyu ang pamulitika kag kung anong mga isyu nga lehitimo nga bilang Iloy nagakadapat man sininimo at tubangon, no? Kag kung sino man na nakakomiter, dapat man sininimo disiplinahon. 37 minutos na nakaligad sa takna sining alauna driman sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Standby kay check pa naton ang balita ni Bombo Brian Fernandez or Brian Gonzales. Pero nila kuya gamba Brian Fernandez man. Ano to din ni Mark? Pero do hindi man sila maglayo ay ni Mark kadua. Brian Gonzales, trabahante. Ining controversial nga overpass Plaza Diversion Road nga ginpatupan may 4.1 million pesos ang budget, but upon re-evaluation nag 2.9 million pesos na lang. Nalakip maini sa mga ginpanawagan sa korupsyon or kahublagan kontra korupsyon o KKK nga ti nagakadapat sini idiga sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo kung paano nag-come up sa 4.1 million and upon re-evaluation nagbuhin ginhimo na lang at 2.9 million na pesos. It simply shows suno sa kahublagan kontra korupsyon nga mayara sang overpricing. Sa aton sini mga kabumbok iti mahuman man lang sa 2.9 million nga agin kinanglan gin sadto sang 4.1 million pesos. Di ba? Pero ti hasta sumungoy pa mahuman kay
Pwede ko magsalalupit sa 8 human akong tani ni mo. Pero 18 na ta subungo. Tapos sa masunod pagin simana kuno nga mahumanin Check na pala si Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian sa report, please go ahead. Yes, Bombo Champ, na wala pa sa gihapon na matapos no o na nag-open sa publiko kaga pwede maagyan ining controversial gani nga overpass no dira sa may area sang Barangay San Rafael sa may diversion road sa may distrito sang Mandurriao. Matandaan naton Bombo Champ no, gamay lang nga recap sa aton nga mga kabombo. Una ini no ang start date no, project date sa nga nasambit yang improvement of overpass supposedly masugod ni August 11 no, according man o ko na base ini sa project billboard no, nga nakapaskil kaga nakatindog dira no sa may area sang dalom no sang nasambit nga overpass Bombo Champ. Sa aton nga pangusisa gani last time September 24 na ni Bombo Champ no nagasugod kung hindi kita magsala ang construction. Ang depensa sa local government diri particularmente sa Iloilo City Engineering Office tungod ini no na delay tungod man sa pagpamakal sa materyales sa nasambitan nga stone built construction services ko na ato na lantawan amo ni ang contractor no nga nagaobra sa sining proyekto Bombo Champ kaga supposedly ang target nga matapos ni December 8 Bombo Champ ang petsa subong is December 18 so 10 days nang delay kaya according gani sa project billboard ang nabutang diri no project location diversion road date started mo ang August 11, 2025. Kaga contract duration supposedly 120 calendar days na lang. Kag ang budget diri no sa aton nga pag-recheck, pag-recap, pag-reconfirm nakabutang no amo ang 4,115,697 na pesos and 40 centavos sa gihapon mo Champ. Amo ang makita dito o kung na visible na sa pumuluyo sa publiko sa nasambitan niyang overpass no nato pa na sa aton nga pagchekyar maayo man nga balita ini kag makita man ang visible dira sa mga nagalabay nga tapos na gid man ang atop no sa nga nasambitan nga overpass una 4.1 milyon pero ginpahayag no matapos ang re-evaluation sini sa nga City Engineering Office nga ginmando sa ni Iloilo City Mayor Isa Treñas nagnubo sa 2.8 o 2.9 milyon ang ginpahayag nga pondo para sa redevelopment sa sining overpass. Originally Bombo Champ ang scope of works sa nasambit nga proyekto amo ang temporary facilities nga isang temporary electrical system including generator set bilang magamit nga power supply sa mga steelworks drabing pag-welding, temporary weld, kag pag-full weld no Bombo Champ sa mga steel tawag sini mga balayan o kung kabitan no sa nasambit nga atop mayara man dira ang signages dalaina security and project site enclosure kalakip sini ang mga scene no nga makita dira naton last time nga naka-enclose o kung na nagatabon dira sa nasambitan nga overpass kag takdan magani dira sa dalom ayon sa may entrada gid no sa hagdanan pihak kag pihak Bombo Champ may lambay no nga hindi malabyan sa mga tawo kag nagapatimaan nga sarado ini nga nasambitan nga overpass na temporarily. Construction safety and health program nadala man ini no ang scaffoldings safety precaution kag roof and roof framing including painting works mo ginanadala originally sa scope of works and steel works 5 columns steel framing for LED lights supposedly including painting kag originally mayara nakabutang diri no tile works Bombo Champ floor and stairs magsiling ka floor ang sa babaw mismo no kagang sa stairs Bombo Champ bantagan ni nato na daw sobra siguro 50 ka andanay na ang nasambitan nga hagdanan originally
patakda nila sang tiles, no. Kaya sugan Outdoor ito daan man anti-slip. niyo? Sa aton nga pag-observe, no, Bombo Chamba sa area, na pakilangutan naton dito, no, ang isa sa trabahante upon help. Magluwas nga daan to ang suga, Bombo Brian. Why naman sang non-slip tiles? Yes, correct ina, Bombo Chamba. So, lakip ina sa buhen? Amoy na no pahayag Bombo Champ nga yari diri la may additional data ko kag inputs sa proposed changes, no, sa bahin man ini sang Iloilo City Engineering Office, remove, no, ang tile installation, kag instead sang tiles i-apply na lang ang non-skid epoxy paint, Bombo Champ, to improve safety, no, and reduce expenses, no. Makasave ko, no, 412,000 pesos isa pagidre amo ang plumbing, no, which costs 100,000 pesos including sanitary works component. Pwede ma-eliminate ko na muna ang ginpang eliminate na Bombo Champ agod mabuhinan yun nga 4.1 million amo man ang install plumbing lines kay kung nagaulan ko, no, ang ang tubig naog lang man kagati ma-flow lang mas dalom sa ground base may dalan sa diversion. Kagati hindi naman na kuno si kinanglan ni butangan sang pipe siguro nga makonekta pas dalom meaning tubig Bombo Champ. Amo na ang repainting isa man nino sa nabuhin, no, sang steel railings kaga hindi na kuno completely remove the old paint except lang ang mga areas nga ginatuktok Bombo Champ. So in line with that, no, napakigangutan naton kag klaro gid katama, no, kay Francis Claro, isa ka labor helper dira Bombo Champ, kag ginapahayag ni Francis Claro gid katama nga in December 8 ang katapusan, no, kung last completion date sang nasambit nga proyekto kaga mag-extend pa ni, no, nabantay gani kung hindi next week mga next week pagit Bombo Champ. Sa karon ang ila ginaobra mo ning pagpinta sang salog, pintahan nila sang epoxy nga pinta Bombo Champ. Makita naton kumakot naton dito kung bala pati ang sa kilid, no, ang daw ginatakdan sang steel railings kung pintahan man iyagin pahayag nga wala na nadala ko ng Bombo Champ sa Iloilo Brahon, which is ang salog lang gid sang nasambitan nga hagdanan kag ang salog mismo sa babaw sang nasambitan niya nga overpass. Siya regla pamatian naton si Francis Claro sa iya nga pahayag sa mga interview sa Bombo Radio. Mga nabilin din nga obra sa may overpass nga sir. Nga ginaobra mo subong. Pinta ng sir kag pambutang ng ka tubig sir. Ng tubo? Oo, tubo. Sir, ari bilog ni nga sa log pintahan nyo dito. Oo, sir. Ari ang mga kilid yun eh. Ang kilid, sir, hindi na, sir. Tunga lang git kagang mga hagdanan. Sa log ng git? Oo, sa log ng git. So, itayat na sila nga itiles nyo ni after pinta, gawain? Gawain man, sir. So, pinta mo lang ang ambal sa mo, sir. So, di na nga prosyo ng napintahan mo, sir? Amo pa lang to, sir, oh. Halis punta? Oo. Okay. Ang astanis dalom sa may hagdanan, pintana? Oo, pintani, sir. Ang salog yalanggit? Ang salog yalanggit. So, hindi mga kilid niya, biyo mga kanto? Hindi na, sir. Hindi na? Nga man kinuha? Wala lang ko sa idea, sir. Oo. Pero so far, amo na pala ng bilhin yung ground yet? Oo, amo naman, sir. Ang pinta, ang tubo sa tubig. Mga pila ka na, sir, ka konjo para? Kering? Isa pa lang kabulan, sir. Isa bulan. So, mga sanon yun ko na matapos sa rabi? Sa overpass? Mga next ano ko ron, next week. Tapos na. So, probably, wala may bati-bati ka mapukas na rin, hindi na malabyan. So, wala pa man, sir. Nabatihan na Bombo Champ, no, ang pahayag ni Francis Claro. So, sa klaruhan man o kung kaklaruhan man tani Bombo Champ sa mga nagalagapay tira. So, kaya may mga nakita na pakilangutan yan kita nung halimbawa drabi halin sa Dalom, may siguro may mga 100 meters pangalalakton Bombo Champ. Di ko ka makalabot, no, sa pinakamalapit
nga pedestrian lane. So ang iba na kung tani natin nga mga kauturan dre daw ginakalangkagan man ni kagati gusto naman magamit kung tani kaya mas tawag siya mas dasig no kaga hindi ka naman initan dra kung magbukas na gid man ang ining overpass. Pero ang pala makutanon lang dira kung amugid man ni o kung amugid lang man yung mga pinangubra sa naman sa ila Bombochamp na wala na sang tiles. Pero nga sa project billboard dira ang 4.1 million pesos sa gyapon na nakaposting kaga wala sang updated iyabing project billboard or something nga makapahibalo sa pumuluyo nga ginabuhin ano ko na gin-reduce no ang budget sa sining nasambitan niya proyekto kag mumano ang integrity kung ginabuhinan hindi pagi-butangan sang tiles as well as sa mga railing sabi ni pagi-total ligid nga pagi-repaint Bombochamp. So ang kalidad bala mapasalig sang Iloilo City Engineering Office kung bala makahatag ini sa gihapon sang safety sa mga umalagi dira sa nasambitan niya overpass Bombochamp. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Brian Gonzalez sa imo siniiyang follow-up report. Tingkol magbukas na lang taon ta kung ano gid man nagakaangay gid man nga 2.9 million pesos ining gasto sa pagpatop dira sa overpass sa may diversion road na Mandurriao. Tapos repaint sini nila may gipinamutang silang mga steel dira kag sumungman atop sa aton sini nga mga kauturan. Ang purpose kung tani ni Mayo pero may pipila nga nagapamangkot sini Banwa kag hindi taman makuha sina sa ila nga mag-question no sa aton sini nga mga kabombo pero kung mapathag ini basi kung maintindihan kag mahangpan sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, katapusan sini nga balita nga gawon ko gini with balita ni Bombo Jomar Villa kay pila ka mga barangay diri sa bahin sang syudad sa Iloilo nadala sa sining pagtukod sa streetlight project bla proyekto sa mga diskaya. No, sa aton sino mga kabumbo, may mga buho pero wala poste. Nabuan na guro, way mapustihan kay gin suspend ini sila. Siya mo nang plastadas di Banwa. Sa aton sini nga mga kabumbo. Standby kay i-check naton ini ang padayon sini nga pagtutok naton sa sining proyekto sang diskaya. Sila niyang kontratista sang steel lamps or street lamps, street lights. Sa aton sini nga mga kabombo nga worth 40 million pesos. Sa aton sini nga mga kuturan kag dirita na tukiban nga hindi lang pag flood control gali nga mga ang diskaya construction firm pang street lamps pa, pang street lights pa. Sa aton sini nga mga kabombo. Check ta, Bombo Jomar Villa sa report. Please go ahead. Gina-question sa nga dugang sini nga pila ka mga kapitanes ang pagpatukod sa streetlight project no sa distrito sa Mandurriao. Based diri sa data, may budget ini nga malapit 40 million pesos ang installation sang sining street light sa may distrito sa Mandurriao kag along Iloilo Antique Road no. Sa dinti ang kontraktor sa Dalom sang St. Gerard Construction Incorporated no kun ang kontraktor nga sa Dalom sang pamilya Diskaya kag ang status sini gani revoke no ang ila sining lisensya. Sa may distrito sa Mandurriao na butang sinidri ang 3 ka barangay nga sakop sining project ang Hibawan Sur, Hibawan Norte kag ang Guzman Hisena no. So ang Hibawan Sur kag ang Hibawan Norte na check na to sang kapon ug sa nagligad at may mga natukod na sining street light kag may mga naman no ay man sini natapos naman Bombochamp. Ang diri sa may area karon sa Guzman Hisena sa may distrito sa Mandurriao sa aton sa nga mga kabombo
away pa, no? Kay based diri sa pagpakigangot naton kay punong barangay Roselier Paredes, iyagin na pahayag nga ti gina-question man sini ang pagpatukod, no? Kay last September, may nag-coordinate man kuno sa iya, no? Nga kontraktor kaginhambalan nga ti mga install kuno sila sang street light, no? Sa ila sining barangay National Road, no? Sakop sang barangay Guzman Hesena. Gin siling ni Kap nga ti no need naman kung tani kay may ara naman kuno street light mo. Bumbutsam pero ti nag hambal nga ti mas mayo kuno kun damo kay tis masanag ti do nag-agree naman si Kap. Kay total way man ya sang gastuhon ng barangay mo, no? Nga magpatukod siya kay ti national government ang nag-implement sini, no? Ti suno sa natungdan gin question man sini kay do kulang kuno sa dokumento why kuno sila sa may gin provide sining coordination, no, sa city government ka nga bisang permit halin sa city. So muto nga do nagtingala lang si Kap nga may kulang sa dokumento kung sa diin gin rason gani kuno no need naman kay hindi man kuno flood control project pumbutsam ti mo to hambali Kap kung flood control ano na basta importante kunong may ara sang dokumento so do mo to abing ang ulihis sining istoryahanay sang kapitan kag sang kontraktor bumbutsam kag pagkasunod adlaw nakibot na gani sikap nga may nagkutkot na sa ila sining nga barangay do limagid kuno ang ginbuuan ti ang pagpati sang kapitan part na to sang no sang pagabutangan nila sang street light sa aton sining nga mga kabombo. May buho na kuno tapos ang iban may mga buhos na gani mo. Bumbutsam may mga ara na yasang pundasyon pero nakibot lang siya kay after sang pila ka adlaw away na to makabalik, no, ang kontraktor sa barangay Agon Tapuso ng ilang sini nga trabaho. So ang natabo way gid sang may nahuman nga street light, no, ang nahuman na siguro ang ginhimo lang nilang pundasyon pero way gid sang poste, no, sang steel kag suga didto nga nakita sa ila sini nga barangay. Aribla no kabahin sa pahayag ni punong barangay Roselier Paredes sang barangay Guzman ni Sena Mandurriao sang may interview sa Bubo Radio. Kung hindi man dismayado kunti nga slight lang nga dismayado, no, kay titani nami man ang tao ng barangay mo, no, may mga munatan ibala kay ti kung city man lang siyempre do may limit man ang aton nga ginapangayo sa city man bala. Kung both tani sa nasyonal, may ara man, di siguro mas nami yung pag-improve sa barangay. Like sa akong barangay, solar man niya, man isang ikong suna. Project. Salamat man po. Siyempre, gamay na amon balayaran sa kuryente. Tigali kay, amo na, why lang maprastar man. Anong mga bintaha Kap kung may coordination sa barangay? Di siyempre masigi-sige ang project, ma-continue sa bilang nami pag-implement mo sa barangay. Tapos, wala hindrance matapos yung siya, galing kaso lang ang balon ko liwat, wala gidya sa proper coordination sa barangay. Ba't mo wala pa ni matapos, gid ka pa mo nila? Wala na siya. May mga buho kuno Kap? O, na ano na lang gani, nagbalik na lang gani sa dati ang mga buho. Wala na mo, na yung balik. So no di left and right side git sang dalan gali butangan. Bali wala to. Bumo Jomar. Bumo Jomar. Alright, Philippine Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby no sa aton sining mga kabombo sa dugang sining mga balita kag impormasyon kaupon man sa kay Bombo Jomar Villa no sa aton sining mga kasimanwa. Balikan ta ang linya ni Bombo Jomar. Bombo Jomar, please come back. Ano na what happened to you, Bombo Jomar? Nakadalinas ka sa buho nga kinotkot nga butangan ka street light. Anyway, sa aton sining mga kasimanwa, why lang ni mapadayon, no? Kay ti amo na gani may suspension
ang kontraktor. May problema sila sa pickup. Last time nga interview si Congresswoman Jambaronda, Ambalya, hindi magkabalaka kay tapuson ginining nasambitan karon nga proyekto. Bobo Jomar, please come back. So, amo nagkaroon ang pahayag, no, sa pila sini kabang kapitanes, kag ang gusto lang nila sini karon maklaruhan kung anong rason, no, sa pagpauntat sining proyekto kay TS na Subong do. Tiya mo ng rason kay suspended gani ang lisensya sang kontraktor. Oh. Suno ka pila sa mga kapitanes, why man sila gadik balo nga mo nagaling rason mo, golpe laman kuno nadulaan sa barangay. Bumutsamki isa na sige nalantaw sining mga matiyag kubla sa mga kapitan dito, taga ano? Daw taga Batanes. Dira na masulod kay suno sa pila gani sa ila sining nga pahayag ti amo na bangon nga kulang sa may ara man niya sang kooperasyon, pero do kulang do na pigawan sila Bumbutsam. As per information, kadto kuno to yung mga tao from Iloilo City District Engineering Office. May iban kuno yung nagambal nga hindi yun lang diya pagbutangi ang barangay ko kay hindi namon diya gusto. O do may mga amo sila nga mga istorya, but kung why man niya ang iya barangay gin sige sa gyapon kiti approve na niya nga ano mo proyekto mo. It so happen nga na suspend ang ila sining lisensya kag mo na do makapanghalawhaw ka lang kay 40 milyones kidla kag ini bala kumusta na pila na ka porsyento ang na-accomplish out of sining project, Bombo Jomar? Amo gani kay kun nantawon naton address sa may area sang Mandurriao pa lang, Bumbutsam ti ang sa may Guzman abe way matapos kun way na matukudan sang posteda. Kag information naton diri sa may sapyak nga side sa Iloilo Antique Road. Do diri na siya halin diri sa may area sang Mulo portion kag distrito sang Arevalo. Kadto dito sa may Mohon area Bumbutsam may mga natukod naman pero do may na notice kag may information kita nga may mga barangay nga dogin skip Bumbutsam kiti siyempre kung magtukod kaya sang poste pasunod mo tigin skip guro kay base hindi man sila gusto butangan da tiyan mo nang ibalaon ta dugang sinikaron kay na ang mga kapitan dumera sa Christmas party ti tanan duay gid subsina kay way magid man opisina na Subong. Kag sila sining puluyan. So ginatinguan nato na no kag paano plastar pag gining iban sining mga sitwasyon diri sa mga area karon sang Mulo kag sa area naman sa distrito sang Arevalo. Ka Subong man gyapon no isa lang isla budget ni sa idalo man sang sining malapit 40 milyones sining budget sining pagpatukod sang street light sa area Bumbutsam. All right. It is si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Tiato lang sininga ginalibot para mapasanto tabla kung magambal karon Iloilo City District Engineering Office nga amo sininga percent ang ilang sininga completion before pa man sining pag-suspend. So may balasihan kita. Ay ti siyempre magambag ka 40 milyones ti do pila. Masulusubra 1 milyon ang isa ka street light or mambal kita abing tunga sa milyon ang street lights. Do mo sabla ang balor ang pundo sang gobyerno nga daan ti namusingan sang kontraktor nga na-suspend kay nangin na kontrobersyal. So takos kag angay lang gid nga questionon tani kag husi sao nato na kay basi bla nalakip man ini sa gatasan now. Kag later on niya ti siyempre maabutan lang sa usik ang pundo sang gobyerno. Kapanigurado lang mga pumuluyon sa syudad. 3 minutos na nakaligad sa takna sini or make it 4 minutes na nagligad sa takna sini alas 2. Ang iban sini mga balita kag impormasyon tugyan naton sa iban sini Manus and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo.
Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Isimamot siya, Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio. Bombo! Ikaw sa aksidente sa dalan. Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa Plazuana de Iloilo, Billboard of Activities for December 14 to 20, 2025. They are very excited. More so sa sining weekend bangod ang Pasko nagahilapit na. Enjoy a 2.5-hour musical extravaganza sa ining Desyembre 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiyang banda sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuala de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuala de Iloilo. Sa Disyembre 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, pangamuyo naton sa Ginoo nga iyat tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angod sa restitution. Plazuala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan.
Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon, mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Mayang hapon gid sa tanan, oras sa Pilipinas. It is now 12 minutes after 2 o'clock. Welcome sa kahapon lamang program. It's a local holiday. So sa mga nagpaburaw-buraw dira, uy, pasialing kagabi, hasta subong tulog pa kamo. Medyo bugtaw na, pwede na ka pamahaw, kagapanyaga, kagasnacks. All in one. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, the 18th of December 2025. Beautiful Thursday. Sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love.
Mga kabombo, 7 days to go na lang. Kag Pasko na. Kag sino ang may Christmas party today? Well, enjoy gid. Kabay nga makuha mo ang major prize. Kung may mga raffle draws, no? Swerte mo kamo sa mga raffle draws. Anyway, 13 minutes after 2 o'clock. Again, this is Tita Regine. Nag-aabi-abigid sa inyo sa Thursday edition sa kahapon lamang program. Sa inyo mga istorya dira, natapos nyo or very sako ugid. Sige, pwede ka umpisa. Kung matapos, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat ang mga kasaysayan kag ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And let's go straight sa pagbabati sa inyo sa aton nga ambahanon para sa sininga hapon from Cookie Zamora. Ikaw na kaya. Good afternoon. This is again Tita Regine and this is KLP. Welcome. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya, isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay ang tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawakas. Oh, yeah. Beautiful song from a beautiful lady, Cookie Zamora. Ikaw na kaya? 18 minutes after 2 o'clock. Yes, ikaw na, Mr. Boy Negro, ha? Sa Gimaras, ang akong nga ginapangita kay ti. Okay, istoryahan na nakita ini nga Sabado. Sir, kadto ka sa studio sa Bombo Radio before 2 p.m. pa-Xerox ka sa imong ID, 2 copies. Kay may interview na ako sa imo.
Today being the day of Dr. Graciano Lopezina, may isa diri, no? Binalaybay tribute para sa iya ang kahapon ni Dr. Graciano Lopezina as written and shared with us ni Dr. Jerry Daclud Buna. Here we go. Sa madulong nga istorya sang ato nasyon, mga bituon ang nagtililipon. Nagaigpat sadto nga dinag-on, isa ka Ilong-Ilonganon. Jose Rizal kag Marcelo del Pilar sang Luzon, Graciano Lopezina subong nga Bantugon. Kung si Rizal kabuhi gindaga, si Lopezina subong man nagtaya. Lamang nga kamatayon ni Rizal nasulat sa panahon, dili isubong ni Lopezina kamatayon, wala maayo maistorya. Bilang mga Ilong-Ilonganon, siya hatagan gid atensyon sa iya kabuhi sang lamharon, subong man sa iya kamatayon. Linghod pa si Lopezina, amat-amat na siya nga nakilala, best theologian sa sekundarya, orador sa ila klase sadto. Pagpakig-upod sa mga kubos, balatyago na pukaw sang lubos, naninguha sang iya mahimo sa lapnagon nga nagakahinabo. Nagwali sa halos palibot, kundi diin siya nakalambot, pagkaalalangay sang tanan, ginsinggitan, kahilwayan. Siya nagsulat sang Fray Butod sa isa ka pari ginpahinungod, tanan nila nga mga abuso, kapintas, kag kadalok sadto. Iyagin pakiakig ang mga otoridad sa lanubo pa lamang nga edad. 23 anyos, nagpalagyo sa Espanya, siya nagkadto. Solo nga kabuhi ginhatag, reforma siya sadto na nawag. Sa iya pungsod nga natawhan, nagaidlak nga perlas sang sidlangan. Kay Rizal kag Del Pilar, siya mas agresibo, kag palangga sa mga tawo didto. Tungod sang iihibalo kag talento sa pagsudlat kag paghambal sa publiko. Kung siya ang sa entablo, nagahipos ang mga tawo, nagatilindog ang ilang mga balahibo, subong man mga buhok sa ulo. Si Lopezina bantog sa abilidad bilang tagtukod sang La Solidaridad, ang balasahon sang hublag propaganda sa mga Filipino sadto sa Espanya. Sang amo nga tion, lawas naghina, kay adlaw kagabi, pahuway wala. Sadto nagsugod ang pag-antos, wala nato nahibaluan sang lubos. Sa pinakamaduagon kung tani nga tion, sa edad nga 39, tagumatayon, namatay sa madulong nga hulot sa Barcelona, masubo kay wala ni sintimo sa bulsa. Si Del Pilar nag-antos man sang subong, namatay sa amuman nga mga tion, apang siya may ginakuom nga piseta. Ginpadala sang bata niya nga dalaga. Ang pinakamasubo sa tanan, kagamo ang nasikitan sang kadaman. Si Del Pilar kag Lopezina nagtaliwan nga wala seremonya. Ang aton nga si Lopezina ginlubong dito sa Barcelona, hasta subong wala matultulan ang iya malinong nga lulubngan. Matuod si Lopezina wala na, apang paagi sa iya pluma kag dila, kita sa subong may kahilwayan nga dapat naton gid amligan. Samtang kita may kahilwayan, dapat itanom sa pensar sang tanan. Ang kahilwayan labing bilidhon nga manggad sang isa ka nasyon. Again, ginashare diri sa aton ang ining binalaybay ni Dr. Jerry Daclud Buna.
Sir Doc, salamat gid sa imo nga paghatag honor sa aton nga celebrator sa subong nga adlaw, si Graciano Lopez Haina. Quite sad lang, no? Hindi siya matagaan sa proper nga honor because wala makitaan ang iyang lawas sa kundiin siya nga ginlubong kay ti daw mass grave lang ang ginlubngan sa iya dito sa may Barcelona, Spain. But anyhow, kita nga mga Ilonggos very proud gid sa iya. Isa ka orador. Manami maghambal kag manami magsulat. And today gina-celebrate naton ang iyang kaadlawan. Madaming nga salamat again sa imo binalaybay, Dr. Jerry Daclud Biuna. Oras naton, 2:24 na sa hapon. Magapanumbalik ang KLP with a story coming from Inday G. Sa aton nga pagpanumbalik, kaupod sa kihapon, si Tita Regine, diri sa Kahapon Lamang program. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair. Kita diri sa KLP, kag ari na ang sulat ni Inday G at 2:27 in the afternoon. Dearest Tita Regine. Una sa tanan, naghatagid ako sang katahunan. Maayong hapon, tita, sa tanan mo nga mga tagpalamati sa KLP. Tita Regine, dugay na ang akong handom nga makapasakop man sa akong kasaysayan sa imo programa. Tawag na ako kay Inday G, nagapanuigo na sang 59 years old subong, pero ang kasaysayan ko, nagsugod, sang 12 anyos pa lang ako, sang natabo ang isa ka trahedya sa amon kabuhi. Tita, December 30, 1979, mga 7:30 sang gabi, sang may mga tawo nga nagpanawag sa guwa sang balay, kag ginbuksan man ni tatay.
mga armado nga tawo, kag nagsulod sila sa balay. Wala pa kami katapos paniyapon, sang gintawag si tatay sang isa sa ila, kag nangayo sang di 20. Ang sabat ni tatay, wala ako sang 20, mangayo ko anay sa asawa ko. Abi ni tatay, 20 pesos nga kwarta, gali, pusil nga di 20. Ang sabat ni tatay, way kami pusil, kag naghambal ang isa, nga wala kuno, kagintiro dayo nila si nanay. Inigali sila tita, mga NPAs. Kagang isa sa ila, utod sang tupad balay namon. Kay nahisa sila sa amon, amo nga ginpapatay nila si nanay sa utod niya. Kagabi mo tita, si tatay kag nanay, mga mapisan sila. Damo ang ilang mga tanom, sari-sari lang nga prutas kag mga kararuto nila. Pero kung gabi, ginakawat nila, kag ginahimo CR. Di nagapangakig si nanay ko. Kay kung nagapangayo sila, ginahatagan man sila. Nga ang ginan mo paninyo kami sina. So ti amo ina, nga ginpapatay nila si nanay. Paglupok tita, nakita ko gid si nanay, nga nagakayaon sa salog, nga wala na sang kabuhi. Kag ako naman, ginkuha ko ang duha ko kamanghod, kag maghapa kami sa salog. Kag gintawag ko si tatay, nga buligan niya si nanay. Pero si tatay gali, gingapos nila sa gwa. Tapos tita, ang isa, nagsulod sa balay, kag gintayaan niya ako sang pusil. Nagahilibio na lang kami sa mga manghod ko. Ginhambal kami sang isa, nga maghipos kami. Kay kung magibi pa kami, balikan nila kami, kag ubuson pamatay. Gakurog ako sang kahadlok tita, kay si tatay gali. Ginhubaran ko sang gapos, kag nagsarado ako sang puwerta. Wala gid sang nagbulig sa amon. Ginhambalan ko mga manghod ko tita, nga hindi na maghibi, kay basig magbalik sila, kag patsyon kami tanan. Ang duha ko ka manghod, natulugan nga nagaulon pa sa mga butkon ko tita. Mga 4 a.m., naglakat si tatay, nagkadto siya sa tatay ni nanay, kag nangayo bulig. Ang ila balay, medyo malayo pa sa amon. December 30, 1979 ini natabo tita. Hindi pa abi uso ang cellphone sadto, gani kabudlay kon malayo. Kagang una nga nag-abot, amo ang manghod nga lalaki ni nanay. Naghibi siya, nga ginsumbag niya ang dingding kag magsinggit, nga agin patay kagid nila manang. Wala ka man sang sala. Kag naghinibi naman kami tanan. Kag madamo ang nagkadto nga mga tawo sa balay, pati na ang mga pulis. Kag ang manghod ko nga 4 ka tuig, nagahibi, kag naghambal. Gintiro PC si nanay. Kung makakita siya tita sa nagapasaan pusil, nahadlok siya, kag nagapanaggo nga nagahibi. Ang tawo nga nakakita sa amon, naluoy. Kay 12 years old pa lang ako, nahimo na ako nga nanay sa 3 ka mga bata. Tita, pagkatapos ang lubong ni nanay, gindala gali kami sang lola ko sa Negros, kag nagdugang ang pag-antos ko. Damo ako sang naagyan didto, nagapangampo ako tita, nagapanghilamon, gapamatdan, kag nagatanom. Kag pagtapos, nagakarga pa sa truck, kag nahulog pa ako sa hagdanan sang truck tita. Tapos, ginkuha kami ni tatay, kag madamo pagid ako sa mga inagyan. Sunod naman tita. Ibalik ko anay sa agot ko nga manghod. Napatay siya, kag ginlubong, nga wala namon siya makita. Wala kami makahibalo. Tita, hasta na lang anay diri, kay tama nakalawig sang akong sulat, nakapoy nako. Tita Regine, may bana ako, kag 2 ka anak. Kag ari diri ang matuod nga mga ngalan, pero hindi na lang pagbasahon sa kahanginan. Madamo gid nga salamat sa liwat, ang matinahuron, Inday G. So sa mga natabo nga ini sa inyo nga pamilya,
hindi nangin mahapos no ang imo nga kabuhi. Ilabi na gid nga sa imo na atang ang pagiging nanay sa tatlo mo ka mga manghod. 12 anyos ka pa lang bangon gigin patay ang inyo nga iloy, bangod lang sang hisa no. Injustice sigurado ang inyo nga nabatyagan kag nagasinggit gid kamo sang hustisya sa natabo sa inyo nga iloy. And then masubo pagid kay ti Desyembre ato natabo. 2 days after that, New Year, ano kasubo no nga may ginahaya sa inyo nga balay sa pagbulag sang tuig. Kag another tragedy nga napatay sa nimo ang imo nga agot nga utod nga way kamo kahibalo kun sa diin siya kag wala gid ninyo makita. Most probably dako na siya sa napatay siya kag way kamo kabalo kung sa diin siya nagkadto, basta nabalitaan nyo na lang no nga amo nang natabo sa iya nga napatay na siya. Or maybe kung sala man ako sa akong interpretasyon, pwede mo gid nga ma-share ini sa amon sa liwat nga pagsulat mo diri sa kahapon lamang program. I hope ikaw subong happy ka sa imo nga family and kabay no nga there is already acceptance sa imo nga bahin sa natabo nga ato. Ang kasubo kag ang mga kabudlay nga imo nga naagyan kabay no nga nangin motibasyon gid ato sa imo para nga magmangin maisog kag mangin determinado nga paayuhon ang imo nga pagpangabuhi kag makayanan ang role nga ginhatag sa imo. At 12 years old, nanay na sa imo nga mga utod. Salamat gid. 2:35 ang aton nga oras. Inday G, thank you sa pag-share mo sa imo kasaysayan diri sa KLP. Diretsohan ta ining sulat ni Neni isang Western Samar nga ara na siya kuno subong sa Manila. My ever dearest Tita Regine. Mayong hapon gid Tita Reg sa imo kagabay nga always ka lang strong and healthy. Amuman sa mga fellow ko KLP lovers pati na sa mga brilliant writers ng KLP nga nagahatag sang inspiring word and words of wisdom kag sa makatapos sang bombo. Abi mo bala tita, si kuya nga utod ko sa nasiling ko na nga diri naman siya yan nagapuyo sa Cavite. May problema ini sa iyang marriage. Bangod nga permigid ini sila, nag-aaway sang asawa niya. Every time gani nga mag-away sila sang asawa niya, nag-run away si kuya kag magkadto siya sa iba namon nga mga utod nga diri naman niya sila sa Manila nagpuyo. Tawgon ta na lang ang asawa ni kuya sa kay Daisy. Gani tita, kami nga mga utod ni kuya, nakabaluno kami. Nga kung mag-run away gani si kuya, buot silingon, nag-away na naman sila sang asawa niya. Amo ina iya tita, ang amon pangilalan kay si Ate Daisy, hindi maluyag ibilin siya, kundiin man si kuya magkadto. Maglabot tita, more or less 1 week ang pagstay ni kuya sa amon mga utod. Dason mabalik na siya. Ilabinagid kung mag-text na ang mga anak ni kuya, way na sila pagkaon. Gani, mapuli na lang gid si kuya. Sang Mayo tuig 2023, nagpuli kanday kuya sa isla namon. Kay tinapatay ang amon ang iloy namon. So, isa ka bestita, sandito si kuya sa isla. Nagsagob si kuya sang tubig. Ginapas siya ni Ate Daisy. Bangod nga waay ni Ate Daisy makita si kuya, nangakig ini. Gali, kay nagpuli na si kuya. Kag sa iban siya nga dala nag-agi. Kundi waay gid sila magkita ay ni kuya, ginpalo-palo ni Ate Daisy si kuya. Kag damo iya hambal parti kay kuya. Ginabuyayaw pagid niya si kuya. Bisan magsugilanon lang si kuya sa mga paryente namon, ilabinigid kon mga babae, maakigid si Ate Daisy. Bisan mangumusta ang paryente namon sa kay kuya, kati halos 20 years nga waay si kuya makapauli sa isla, mga kigid ina si Ate Daisy. Si kuya ang operator sang motor bangka kung magkadto sa city nga may baklon tita para sa lamay kag magsugat sa iba namon nga mga paryente sa city.
Hindi gid na magpabilin si Ate Daisy. Gusto gid niya nga upod gid siya permi. Isa naman ka best tita. Nagkadto diri si kuya sa amon ginaistaran nga isahanon lang. Apang balaan ko na ina tita nga nag-away na naman sila ni kuya sang iya nga asawa. So ginpamangkot ko si kuya Tita Reg kung ano na naman bala ang ginawayan nila nga mag-asawa. Ang sabat naman niya ni kuya ay natak-an nagid ako katama sa asawa ko. Kabudlay sang iya batasan intindihon. Puwerte kahigpit kung diin ako magkadto kinahanglan upod gid siya bisan sa pagpanagat. Sa bahay naman niya sang amon kwarta, da sa waay gid ako ya karapatan. Gani bisan ano ang iyang baklon, siya lang ang magbuot. Waay gid ako ya reklamo. Apang kun waay gani kwarta, mainit ang ulo, ako ang iyang kontra. Natak-an na gid ako katama. Kay kun nga nga sa kadamo sang babayi, siya pa ang napangasawa ko. Ang sabat ko naman niya tita sa kay kuya, Mirisi, kay di ba hindi magpasugot si tatay nga si Ate Daisy ang asawahon mo? Apang ginpilit mo lang ang imong gusto. Te, subong, anhon mo pa ina, kay ara na ina. Timing man tita, nga nag-abot ang bayaw ko, nga tag-iya sang balay. Nagtagay sila nga tatlo, pati ang bana ko tita. Gani, diri sini nga bahin, ginsugid na ni kuya sa amon, ang iyang inagihan sa kabuhi. Sang una ko no tita Regine, sang bata-bata pa si kuya, damo ko no ang nanging girlfriends niya. Kagdamo ko no naluyag sa iya nga dalaga. Ambot ko no ya tita, kay kun nga nga si Ate Daisy pa kuno ang napangasawa niya. Nanugid pagid si kuya sa amon, isa ka bes kuno, bulan sadto sang December, 90s pa ato tita, Christmas party sa mga sundalo sa Bataan. May abyan gali si tatay tita nga official sang military. Tago na lang naton ini siya sa kay Ray. Ini ko na si Kuya Ray, tita ginsugo si kuya nga magdulong sa mga seafoods sa kampo sang sundalo. Sang gin-order sini kay ti gamito nila mo sa Christmas party. Bangod nga nag-absent ya tita ang gitarista sa military band, kay ti may masakit ini mo. Gin-recommend si kuya ni Kuya Ray nga mag-take over sa paggitara. Kay ti nabalaan ni Kuya Ray nga makabalo si kuya maggitara. Nalipay ko no ang mga sundalo tita, kay ti may gitarista na sila mo. So pagkaaga tita Regine, ginsilingan ko no si kuya sa sundalo nga pag-apply na ng diri sa amon military band. Nagpasugot man si kuya. Ginhatod pa kuno si kuya sa balay sa mga sundalo sa ilang service nga salakyan. That time gali tita Regine, girlfriend na niya si Ate Daisy. Gani, waay gid ini magpasugot nga mag-apply si kuya sa military band. So, waay madayon ang plano ni kuya. Sa pihak nga bahin tita, aga pa kuno nananghid si Ate Daisy sa mga anak nila nga mag-jogging lang ini. Gali, nagbutig lang si Ate Daisy, kay nag-apas ini sa kay kuya. Kay sobra 3 weeks na nga waay magpuli si kuya sa ilabalay. Nagapadala lang sang kwarta si kuya sa mga anak sang sikreto lang. Bangod nga temprano pa nga nag-abot si Ate Daisy, naabutan gid niya si kuya sa waay pa ini makasulod sa trabaho. Kundi nagkita ay sila nga duha, ginkuha dayon ni Ate Daisy ang bag nga may unod nga kwarta. 8K ang balor sini. So nagpuli na lang si kuya, kay base pa kuno mag-iskandalo si Ate Daisy. Sang tuig 2018 tita, nag-abroad si kuya sa Solomon Island. Natingala gid ako tita, kay kun nga nga nagpasugot si Ate Daisy nga mag-abroad si kuya. Apisar sang kaimunan sini. Gin-hire si kuya sang kakilala niya nga nagtukod sang kompanya sa Solomon Island bilang isa ka truck driver. Ginpili kuno niya tita si kuya bangod nga makabalo ini siya magkayo sang makina sang truck. Gani, waay gid mabudlay si kuya sa pag-apply. Hasta nga nakalakat ini.
Ugaling, ang problema ya tita, kay ini si Ate Daisy. Kay kung hindi dayon makareply sa pag-chat, mga kig ini dayon. Kay gusto niya, kung mag-message siya, kinahanglan, automatic nga replyan siya. Insigida, kundi awayon gid si kuya ni Ate Daisy. Kung kaisa, gina-ignore na lang kuno ni kuya. Ang ginakulit-kulit gali ni Ate Daisy, amo ang employer ni kuya. Hasta sa ulihi, natak-a na gid ini. Tubtub nga nagdesisyon na gid lang ang employer ni kuya nga papaulio na lang si kuya sa Pilipinas bisan hindi patapos ang kontrata sini. Sa pihak nga bahin naman niya tita, ang mga anak nila kuya nabudlayan na sa kay Ate Daisy. Kay magsigi inihibi, magdala pagid kuno ini sang bleach, kay imnon kuno niya, base siya mamatay. Tiya mo to tita, kinahanglan, bantayan gid nila si Ate Daisy, kay adlaw gabi, bantayan para waay kuno malain nga matabo. So, stress kag pulaw ang mga anak nila sa kay Ate Daisy. Sa ulihi, natigayan gid man ang pagpuli ni kuya sa Pilipinas. Sang-ari na tita si kuya sa Pilipinas, balik na naman ang pag-inaway nila, kag balik na naman ang pag-run away ni kuya. Do pareho bala sila kuya tita Red, kay Alvina, kag Tagoy, sa tuyang ermitanya, nga permi silang nag-aaway, gani ga-surrender na ang kapitan nila Alvina kag Tagoy. Ang nami, gid lang niya tita sa pamilya nila kuya, kay ang anak nila kuya, tita naninguha, nga magbanding sila. Gani mag-outing ini sila, o di gani mamasyar sila, masami nagaligo sila sa beach, o di gani sa mga resorts, kay base kuno, mabuhinan kuno ang stress sang ilang mga ginikanan. Magmotor lang ina sila, convoy ina sila permi sa pagkadto sa mga beaches. Ako tita, nakaupod na ako sa ilabanding. Naligo kami sa Batangas Beach kag sa Cavite. Ka-enjoy lang namon. Sa subong tita Regine, duha na lang ang naga-eskwela nila nga anak. Ang iban tapos na. Ang subang lang niya tita ang waay makatapos, kay kung sa pagkaon lang gastuson ang kita ni kuya, sobra-sobra pa. O galing kay may college sila. Managat pa si kuya. May mga motor bangka sila kuya. Mag-sideline pa si kuya pag-drive. O di gani, magkayo sa mga makina sa dagat. Pero ang butita nga kamag-away gid nila kuya. So tubtob diri na lang ang akon nga pagsaysay. Madamo gid nga salamat sa pagbasa mo sa malawig ko nga sulat. Ikaw na lang tita ang mag-correct sa akon nga letter. Madamo na lang ang salamat sa inyong tanan. Ang matinahuron, Neni, sang Western Samar. Nga ari na subong sa Manila. Pwede ka budlay gali sa sitwasyon sang imo nga kuya, no? Do may trust issue ang iya nga asawa, kag do napunan sang insecurities. So budlay na, especially kung nagalayo ay sila. Kita mo to the point ha, pati ang employers, ang iya nga husband. Kung di kasabat ang iya nga husband, amo to yang iya nga ginakulit-kulit. Kabudlay no, do makambal kabla ano siya man, do napraning na siya. Kabudlay gid i-handle ang amo sini nga sahi sa nga personalidad. But the fact nga ti naglawig man sila sa imo nga kuya, bisan nga nabudlayan siguro ang imo nga kuya, may mga moments nga do mag-give up na gid siya. But the fact nga ti until now, ubdanay sila sa gihapon, so ginapalawig gid sang imo nga magulang ang iya nga Korea para lang nga hindi maguba ang ila nga pag-upod bilang mag-asawa. Mayo man na, no, nga nagahimo effort ang ila nga mga bata para nga maka-bonding sila always, kay ti amo na ang kinahanglan sang isa ka tawo nga kaangay sang ila nga mother. Kinahanglan niya na nga punon sang assurances nga palangga siya, kag wala siya ginatunto, kag naga-care gid ang iya nga husband, kag loyal gid ang iya nga bana. So amo na, no, ang mga challenges nga
ginaatubang sang imo nga kuya. Let's hope hindi gid siya no maduluan sang pagpasensya sa iyang asawa and kabay nga samtang nga nagadugay ang ilang nga pag-upod, samtang nga nagadako ang ilang nga mga kabataan, amat-amat man no. Baylo or bag-o for the better ang iyang asawa and kabay no nga mapabatsyag gid sa iya kag mapapati gid siya nga ginapalangga siya kag way siya ginatunto sang iya nga bana kag very important siya no para sa iya nga family. So amo ni ang mga butang nga ti kinahanglan maintindihan sang iya nga bana kag subong man sang ila nga mga kabataan. But let's hope and pray nga initanan nga mga challenges nga ang initanan nga mga struggles nga pangatubang sa imo nga kuya masarangan niya kid till the end. All right. Oras naton alas 2:49. Ini si Tita Regine magapanambalik ang kahapon lamang program pagkatapos sa pila kami importante nga mga pahibalaw. Hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas,
makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang Balik kita diri sa kahapon lamang program, mamasko anay kita sa mga maswerte nga tagdaog sa atong nga Premo 1-2 panalo. May ari kita diri nga winner magaklaim na sang iya nga premyo. 1, 2, panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya. Yes, mga kabombo, ari na gid siya nakalabot diri sa aton nga studio, taga Barangay Tabugon, Dingle, Iloilo. Malayo ang iyang ginalinan. Tapos, ang iyang preferred purchase, Omega Painkiller. Bata pa, 26 years old pa lang. Ari diri sa aton na nga studio para nga mag-claim sa iyang prize. Ang aton nga winner, si Emilio Danyokop Jr. Good afternoon, Gid, sa imo Emil. Good afternoon man, Ma'am Regine. Emil, Gid man ang imo hayo. Yes, Ma'am. Soltero pa? Yes, Ma'am. May girlfriend? May ara, Ma'am. Plaka bilog? Isa lang, Ma'am. Okay. Sige. Pero ang entries mo ya damo, no? Yes, Ma'am. Ang girlfriend, isahon lang. Ang entries, dapat damuon. So, happy ikaw nga nakadaog ikaw subong. May cash ikaw kag may gift pack pa. Anong feelings ang isa ka winner? Tama gid ako ka malipayon subong adlaw, Ma'am. Kay isa ako sa mga napilian nga magdaog para sa ini nga premyo. Gapasalamat gid ako sa Bombo Radio. Okay, sige. Before ka nga pasalamat karon liwat, ha? First time mo ni gali nga magdaog? Yes, Ma'am. Sige. Ang imo nga cash prize ara na imo nga ginakaptan, that's 1,000 pesos. Sige, palig lang ako isip sang imo nga cash. 100 pesos? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000. Congratulations gid sa imo, Emil. Kag hindi lang ina ang imo nga pagadalon pa uli dito sa Dingle, kundi may ara ka pagid nga gift pack nga nakasulod sa balde nga Orocan. May pang Noche Buena na, oh. Ti, anong mga plano mo sa mga prizes mo nga ina? Ara palihog ko, ipakita ang imo nga premyo. Ihatag ko ini sa akon nga nanay, Ma'am, para magamit namon kag mahanda namon sa maabot nga Pasko subong nga Disyembre, Ma'am. Ay, wow. So, mapauli ka kasi siling mo, doon diri ka sa city nagatrabaho, no? Yes, Ma'am. So, mapauli ka gid sa inyo sa Christmas. Yes. Okay, dalon mo si girlfriend sa balay nyo. Yes, Ma'am. Nag-booking pa ko yan, no? Sige, basi na, may gidang love story ninyo ni girlfriend. Pwede nga ma-share diri sa KLP kung may time ikaw sa laton mo, ha? Basi yes, winner Ma'am. ka naman liwat. Pero this time, sa kahapon lamang program na. Sige, gusto mo man nga i-invite ang mga kaupdanan mo, mga friends mo, or mga taga dito sa Dingle. Mag-join man sa 1-2 Panalo. Go ahead. Ang mga barkada ko gidala sa Dingle, amuna ni ang time nyo para magpasa, para basi magdaog pa man kamo para sa akon. Alright. Sige, Basta Radyo. Basta Radio, Bombo. Star FM. It's all for you. It's all for you. Congratulations. And there goes our winner, si Emilio Danyukop Jr. Kag hindi lang siya ang aton nga winner because I have here with me another winner. Pagalawago naton to also win exciting prizes sa aton nga promo 1-2 Panalo Part 24. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng special prize na Bombo Radio AM FM Radio with LED lights. Rechargeable, handy at hindi fixed dial. Plus 500 pesos cash. Yes, kag special draw winner ini siya, mga kabombo. 68 years old. Kag nagbutang sang preferred purchase nga Orocan, Copon. Taga Iloilo River Plains, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Nagabutan sa presensya sa aton nga FDA representative, si Ma'am Limia Blances. Congratulations ang aton nga winner, si Wilson Edwin Quiston. Wilson Edwin
Quezon, nakadaog ikaw sang 500 pesos nga cash plus the limited edition nga Bombo Radio nga wala nakalansang sa isa lang ka radio station. Limited edition ini, gani kadto ka na diri, you have 6 hours para nga maklaim mo ang imo nga prize. Congratulations sa liwat sa kay Wilson Edwin Quezon sang Iloilo River Plains, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Congratulations sa aton nga mga winner, masayang-masaya sila. Kadto ka na diri ha, si Wilson Edwin Quezon. Gahulat na diri ang imo nga mga premyo. Makabomba sa inyo man nga mga istorya dira nga willing kag ready gid nga i-share diri sa amon sa kahapon lamang program. Pwede gid na nga ma-email para mas badasig ang aton nga pagbaton sina. Pwede ma-email ang mga kasaysayan sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon kamayin and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Mga kabombo, 7 na lang gid kaadlaw kag Pasko na. Magasunod naman after sang kahapon lamang program ang mga dramas Tuyang Ermitanya, Provincial Jail kag ang Dear Diary. Madamo giging salamat sa inyo for sharing your time and your stories diri sa kahapon lamang program. Sa gihapon, ininyo nga alagad si Tita Regine para sa KLP and I'll be seeing you again tomorrow. Updanay na naman kita liwat buwas. Madamo giging salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.